It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa Keith Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban. Buang ako. Pero layo pag hindi na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon perbi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo ako siyang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sa ka adlaw, sa pagsugod kisang akon kasaysayan. Abawa, kadamo-damo tao, Jennifer, no? Oo, man, batan. Kadamo tao, pero wala sila ulo hambal. Kaabyanan, hindi ka mo magpamisok. Magtulog ka mo sa mayo. Kita ka mo sining lipak nga ginauyatan ko. Himuon ko ni nga isa kaputi nga rabbit. Hindi ka mo magpati. Ang rabbit, yara sa yakalo. Ula! Hoy, animal ka! Palpak ang magikiro! Ibalik ang kwarta namon! Bukain ka na! Ala! Ginalagas ta sa magikiro, Jennifer. Ginalagas kita. Dalagan, matan! Dalagan! Ibasi ko matan kita! Animal ka nga bata ka! Itamak mo ko! Wala na ko kwarta kay Jin, bukay mo ka! Wala ko yan magsinggit. Ang piko ito ya. Animal ka! Pasibangdan mo pang pikoy nga among nagsinggit! Jennifer, hambal na. Hambal na bala, Jennifer.
Hindi na gani magambal. Lubagon ko liog mo. Sige na, Jennifer, ambal na. Ambal na, maluoy ka. Papatihon mo pa ko nga ang Pikoy ang nagsinggit. Agoy. Nasakit sang liog ko ba? Animal nga magikiro to ay. Ako pa iyagin bakol. Alalo, oy man sa imo matan ba? Animal ka nga, Pikoy ka? Nagambal ka na? Kaya na, wala kang ilang ambal. Kundi, kasigo na lang ko. Kabalo ka, matan. Hindi ko makaambal kung makulbaan ako. Kwarta na nangin bato pa. Bumatan. Ikaw gid ang halit sa akon ha. Ikaw gid. Nagpangakig sa akon sikap kay ang mga tao nga nagtalambong dito, nagpalauli, kaginbawi ang ila kwarta. Si Jennifer to nagbuko yan sa tagoy. Di nga gandala mo si Jennifer. Di kay maupon siya mo. Isa pa, nagsiling ka lang gid. Nga dalawang ko si Jennifer. Kaya base ko na to si Chalvina. Kundi magsinggit naman sa sang barikoson. Sa di ng Pikoy nga na, ha? Di na siya? Nagpukog. Siya ang aton ihawon. Kay man bisan bukaw-bukaw, wala ta makabakal. Huling! Nagsiling si Albina nga ang aton sudan nga manok kag ang litson imo initon kay makaon na siya kuno kay nagutom na siya. Pagkatapos kuno naton kaon, ihaboy na lang kuno ina sa damog kay mapanos man lang ina. Baw, daw sa piyo kumagambal ang tigulang ngayon na eh. Pagkatapos kuno huling, hindi mo pagpagwaon ng aton ido. Kay base makakaon kuno sang ulo sang bukaw-bukaw sa basurahan sang iban. Baw, katunto. Purtigin ang bungol ngayon na. Aryo, matan. Kung maghambal ako, sabton mo kung ako, ha? Kaya pamati mo na si Barikuson. Matan, nakadigamo ka na? Oo! Anong sudan ta? Oo! Agoy! Hindi mo na ipagsabton nga huo. Isa pa ha? Isa pa. Sabton mo kung nga Barikuson ha? Oo! Matan? Ano to gani ang kinamatay ni Bulay? Barikos!
Agoy! Agoy! Hindi. May nagaboy sa akon sang bato. Hala, si Albina. Oh. Hoy! Barikoson! Gipang una-una ka naman, ha? Oh, hala, nagtindog lang sa Tagoy. Kag nagatudlo siya liog, buot silingon, buklan. Class, ang aton leksyon subong, amo ang binuhatan. Ikaw, Jessica Taiko, ano ang maayo nga binuhatan nga ginhimo mo? Ginbuligan ko si Mama, pangali kamuti, Ma'am. Very good. Ay, salamat. Very good naman ko. Ako naman yung tuksoon ni Mama. Filimon. Di daw, siling ko daw. Ako yan, Ma'am. Ang mayong binuhatan ko yan, Ma'am. Ang mga ginbuligan ko ang tigulang na magtabog sa suba. Juta yan, dagani ko malumos. Nga adyo tayan ka malumos, Filimon? Ginpilit ko sabi nga magtabok na. Nga agin pilit mo siya nga magtabok, how? Kaya hindi siya magtabok. Mamate ko na yung radyo Basi may maayo naman subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, sticker sa mumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Oh, si Tito. Dear Tito, tawagan lang ako kay Tasyo. Soltero. May nobya ako nga tawagon ko lang kay Marigold. Isa ka adlaw, naglisensya sa akon nga malakat siya kuno sa Manila. Kay kalaslon kuno iautod sa December 24. Nagpasugot man ako, Tito. Apang nagligad lang ang December 24, kag amo man ang January 1, wala gihapon siya nag-abot. Kay siya gali nagpakasal sa iya boyfriend dito, Tito. Nabitray gid ako, ginluiban ako. Abaw, pati hibi ginbasaya. Ano ang akong buhaton, Tito? Lay gayiman ako. Matian tabi ni. Ay, Tasyo. Amo ganyan kabuhi. May kalisod, may kalipay. May ginatunto, kag tuluntuhon. Gani, pili ka lang da sa duha ka kategorya. Gani, sorry ka na lang. Ang gugma, do pariho na sang sugal mo. Ti kabiga na lang na pusoy ka. Kag ari man ang ambahanon nga paragid sa imo. Ari na, ha, ang Pasko nga masadya, pati laido, nagataghol, maul-ul-ul-ul, he, he.
Oy, ikaw naman gali, Pedrito. Mano ka? Ma-challenge ka naman? Ati o kakaipas Basi ko makabalos na ako sa imo sa kahigayunan ngini. Bueno, pabaluson ta Tapos lang ang pamangkot ko sa imo, Pedrito. Para nga makabalos ka na. Pamati, nga kadamo sang babae nga nagbalata sang chimpo hapon. Ati kapo sila sabton kakaipas. Kay balo ka, kadamo sa mga soldado nga nagkalapatay. Ano ba pa double time nila ang pag-ubra sa bata Sala. Sala man. Nga masarag akong sabat kakaipas kay amo nang pinaka-insaktugid. Hindi na amo ang sabat. Ay ti ano man gali? Nagdamo ang bata sang chimpo hapon. Kay man tanan niya lalaki nagpalanig asang kahadlok. Gani gin kalitan ini sa mga babayi. Gani nagdamo ang mga bata. Ute, kay perde ka naman. Wala ka gihapon makabalos, Pedrito. Hindi ka maayo magrason. Kay perde ka na. Ano, may inugplite ka da? Pwede ka na makapauli. Ako sa kaya, amo na ako kakaipas Mano ka man di? naman, pirdi naman ko. Apang pinusupog na makiro nga to mo. Pero di ba di na siya makadtuman. Sa dasun tuig lawyer na ko. Sa iya, bakiro lang yapon. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Patiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix lang tanan kag i-chill, okay na. O kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang Bombo Radio Bacolod. #1 sa Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Naglain gid ang akon buot kay Paulo, tungod nagapamalibad gid siya sa akon nga magpakasal. Kaginsugid ko ini kay Dayan, kag naglain man ang buot ko, tungod nga ginakadlawan lang niya ako. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Girl, mas maayo yang nga hindi ka na mahigot kay Paulo. Kay ti, ma-abroad pa kita mo. Mas madamo ka pa sang makita dito. Kag kung makakita ka sang gwapo nga kano, mahapos lang yung magbulag kay Paulo, kay wala ka mo makasal. Ano? Hoy, kanami man sa imong amiga ka, no? Hindi niya matabo, kay si Paulo lang yung lalaki sa kabuhi ko. Well, let's see. Ay hala, late na ko gali oh. Ma-distribute pa ako sining mga bulong. Sige ha, bye! Ay, wala ka pa kabayad! Ikaw na lang bayad na ah! Nagdadali ko! Hoy! Jasmine! Kita mo gid lang ang babae nga iniho? Thank you, Doc. Ayos Ikaw pa. May regalo ka lang sa ako next month ah. Ha? Ano naman na? Travel ticket? Hindi ako makatravel subong kay busy gid ako. Hindi na ya travel ticket, Doc. Basta manamian ka na, Doc. Kagdala na lang dayon departure gift. Departure gift? Oo. Nga, din ka makadto. Bayaan ko ng Pilipinas ah. Ano? Ano, ma-abroad ka? Oo, Doc. Nag-decide ako nga ma-work abroad. Ay, good. Wow.
Di ka nag-apply. Sa Canada, Doc. Baw, hindi man mabudlay. Abi mo, damo ko kilala nga daw palpak ang ilang mga papilis eh. Tama sila kay stricto. Tuod ka, Doc? Sinong ila agent, how? Ambot kung sino ato ha. Pero legal man ang ila agent. Pero basta strict ang Canada, subong. May mga point system sila eh. Pero sa imo, I'm sure nga tagalumapaw ang points mo. Hi, Doc. Friend gid tayo, no? Dok, may nag-abot na pasyente Sige, pasudla. Sige, Doc. Malakat na ko, Salamat gid, Okay. Kanugon nga may pasyente pa si Doc. Kung tani, ginpamangkot ko siya kung diin nga agency nag-apply ang mga kilala niya nga nagpalpak. Nagring ang cellphone ni Jasmine? Sino ini ha? Uy, si Madam Saling nagapanawag? Mamsi! Nagapanawag si Madam Sally! Sabtanay, ginagapaligo pa ko! Okay. Hello? Hello? May I speak to Jasmine? Madam Sally, si Paulo ini ang iya boyfriend. Nagapaligo pa sa subong, madam? Ay, sorry. I'll call later, Paulo. It's okay, madam. Ano balay na, It's better nga ikaw nakasabat. I need to meet up with you and Jasmine tomorrow. Very important. Yes. Yes, madam. What time, Kagsadiin? Dito lang kita sa balay, Sa inyo balay, madam? Ate, sige. Sige, madam. Okay. I'll give the direction. Katuinin niyo ako mga 9 a.m., Okay? Okay, madam. Ara ang balay nga may blue nga gate, ho? Ara ang balay ni Madam? Oo. Amo gid ina. Kay hambal niya. To story ko nung balay niya mo. Kagkadako sa niyo natulong balay niya, ho, no? Sige na. Panaog na kamo. Sige na. Dali na kamo, Manaog na kita. Wow. Katahom si ila balay, no? Dali na kamo. Manawag ta. Uy, ara ho, may doorbell. Dali. Uy, kadugay magbukas, Ara ho, may babae nga nagapakadto diri sa gate. Hi! Good morning, miss. Ginpakadto kami galit diri ni Madam Sally. Sunod lang kamo. Nagahulat siya sa inyo. Thank you. Nagpanawag si Madam Sally kag si Paulo gid ang nakasabat. Kag ginhambalan niya si Paulo nga may importante siya nga inughambal sa amon. Kag din pakadto niya kami sa ilabalay kani nagkadto man kami sa pagpadayon ko pagid. Drink your juice, anay. Mayo ini kay press kagid nga lemon. Thank you, madam. I believe nagawander ka mo nga kamo lang ari diri, right? Yes, madam. Well,
I have to talk to you individually or by partners, such as in your case, Jasmine and Diane. And of course, Paulo, because from the start, kamo gid siya nag-updanay. Anyway, gusto ko gid nga ikaw, Paulo, ari gid, because I got a call from a friend sa Canada that we have a placement fee. Oh, I see. So, parte ini sa amon nga balayran? Yes. And since it's a Canadian dollar, nag-decide kami nga i-convert na lang nga daan ina in Philippine peso para nga hindi ka mo mabudlayan. Mga pilang balayran namon, Madam Sally? Let's see. Ari diri sa ako notebook eh. Nagambalanay kami kay ina kung paano ina namon malesen. Ako ba nga hindi man mabugat sa inyo nga nag-a-apply. Ari. Okay. And the placement fee is 120,000. 120,000, madam? Kadako gali, madam? Gina-expect ko na ang reaksyon ninyong amo sina. But let me explain the details. You will be entering with a student visa. Student visa? Madam, nga student visa how? Hindi ba lang nga working kami? Yes. Ba't mabudlay kung working visa ang applyan? Kailaban gid ka mo nga ma-delay. At least for a year. And nila isa ka student visa, but this will allow you to work at the same time sa isa ka nursing home. Kon amo madam, daw front lang namon ang pagka-student namon, pero maka-work gid kami hindi siya nga daw front. Maattend gid ka mo sa training session nga nabutang diri sa booklet. Ang 120,000 inclusive na ang pag-process sinitanan. Kagang inyo nga board and lodging for 1 month. Madam, dala na ba dirang ila pagkaon? Hindi pa. Ang board and lodging lang, pating ilang nga training fee. So, dako na katama ina nga ma-save nila. Kasi ibang nga agency, kinapabayaran separately ang training sa school. Ang iban, nagadalagan gani mga 170,000 eh. Kadako kayo, no? 50,000 gid ang labaw? Pero madam, nakahambal ka nga good for 1 month na lang ang amon lodging? Paano ang succeeding month? For sure, hindi kami sina makapundar kay tibag-o pa lang. Remember, pag abot ninyo dito, ma-train ka mo. At the same time, ma-work. Kag natural, kung naga-work ka mo, may ano? May sweldo. Very good. Madam, matuod bala ina nga may sweldo na kami sina? Oh yes, you have. Which means, wala gid ka mo perdihon sini. Mamsi, gusto si madam. Wala kita sang perdihon diri. Oh yes, you're right, Paulo. Wala ka mo sang perdihon. In fact, kamo ang damo advantage eh. Pero do kadako gid galing sang placement fee, madam? Dayan, mas lesser na siya sa original nga ginapangayo. Kinahanglan gid bala nga cash ang ihatag namon sa imo, madam? Yes. Amo ina, nga gintabo ko gid kamo. Kagin isa-isa sang personal hambal. Kaya kung gusto ninyo nga mag-isol sa sining application, pwede pa. Hindi, madam. Wala kami nagsiling nga maisol kami. Oh, really? Willing ka mo magbayad? Yes. Yes, madam. Hindi bala, mamsi? Yes. Yes, Papsi. Oh, good. Ihatag niyo sa ako ng inyong payment dari man sa balay. Sa sina, safe ka mo. Okay? Okay, madam. Okay, madam.
Doon nagaduha-duha ko magbayad Amo man ako. Ano? Ikaw man gali? Paulo? Nga nagdulog ka? Ano nang ginambal nyo man? Nga daw nagaduha-duha ka mo sa application ninyo. Ha? Nagaduha-duha kami. Kay kamahal gid sang balayran. Abi ko gani. Good as libre na kita. Amo man ako. Daw nakibot gid ako sa mabatian ang 120k. Iban niya nga placement fee. Hindi amo sinakadako. Iban gani, wala na gid eh. Fly now, pay later. Ang ilang nga case? Mamsi, dali lang bala. Nga i-compare ninyong inyo ginaplayan sa iban. Inang fly now, pay later, lawig pa na iya. Tag isa ka tuig pa sinayang pagulat mo. Kagada mo pa sang kuskus balungo sina. Iniya, tanawan nyo lang bala. Dasig lang ni kay ti, direct hiring ini. Wala nyo nakita ang mga gimpalakat ni Madam Sally? Kadamo na, hindi ba na? Ay, oo man oh. Kag isa pa, wala ini ginabuyagyag sa kadamaan. Kay bisan siya mismo nagasiling eh. Nga mahina ang paglakat nyo kung kadamo sa inyo. Mas gusto niya nga per batch ka mo. Pero, nga sa iya kita mabayad, how? Anong buot mo silingon, Dayan? I mean, ang iba niya nagabayad sang placement fee through agency. Pero sa iya, sa iya gid personal? Basi kung kaltasan niya ang kwarta naton. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado gani kada Christmas Eve hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang Bacolod number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Diary, tawga lang ako sa ngalan, Paulina. Nagapanuigod sang 72 anyos. Kag maayong adlaw gali sa tanang nga tagpalamati sang panatuntunan nga ini. Sang una, isa ako ka OFW. Kag ang akon kasaysayan, natabo dito sa Italy. Gani ginsulat ko ini sa akon diary. Nga amo ang akon ginatipigan. Subong, gusto ko nga ndurawo naman ang kasaysayan nga ini. Ang akon pamilya, pigado. Ang akon bana, nagaasal na sa Karaho,
kag ginabaligya sa atubang sang talyer sang salakyan. Apang tagsa kahapon, wala ako nagakalipat sa pagsimba. Kag ang simbahan, alagyan man lang padulong sa balay. Nagkinalahay kami isang isa ka madre, kag nagsiling siya, nga patigayunon niya ako nga makatrabaho sa Italy bilang OFW. May kilala ko no siya dito, kag nagakinahanglan sang kabulig. Nagpasugot ako, kay kun ang pag-asal lang sa karaho ang amon saligan, wala gid kami sang palaabuton. Nagpasugot ako sa gusto sang madre, kag siya ang nagpapliti sa akon, agod nga makaabot ako sa Italy. Nangin kabulig ako sa dako nga balay. Hindi ako makahangop sang ila lingwahe, apang bisan paano, nakakomunikar ako paagi sa pulong nga Ingles. Kag ang balay sang akon agalon, malapit sa talamnan sang ubas. Ang akon ama, isa kalamharon nga babayi, kag ginatawag kay Isabella. Upod niya sa amo nga balay, amo ang yatiya nga balo na. Sa makatapos sa pagtuon si Isabella, nagsalig ang yamay nga matrabaho siya sa ila negosyo. Apang, sa baylo nga magpauli siya sa ila balay, dito siya sa uma. Sa diin, may talamnan sang ubas. Dako ang balay nila dito. Kag kung magtrabaho ako sa bugos nga adlaw, hindi pa ako makatapos. Matahom ang Italy. Apang, sa sunod sa 7 ka tuig nga pagtiner ko dito, ang akon makita, amo ang mga tanong, kag ang namilag-pilag ang mga balay, kay uma atong balay nga ginaobrahan ko. Ang ngalan sang tiya ni Isabella, amo si Mercedes. Nagpasalamat gid ako, kay ang akon natupan, hindi mapintas. Kag hindi pareho sa iban nga mga agalon, nga daw sapat kung magtrato sa pareho ko man nga OFW. Sa pagsugod ko, gid. Daw sa hindi man ako hidlawon sa uma dito sa amon ba? Kaya ang mga balay nga ari diri pareho man sa uma. Kag makita ko sa unan, naghalab ang mga karniro. Kag makita ko man ang pila ka balay nga ginaestaran sa mga trabahador. Tama kalinong. Kag katahom sang palibot. Katahom kidya katama. Do sa makita mo lang sa magasin. Pero, oh Diyos ko, kasubo diri. Makapadugay ayahan ako diri. Basta, may euro lang ako nga ipadala sa balay. Okay na na. Kay pagpauli ko, manegosyo na lang ako sa amon. Nagbagting ang lingganay dito sa malayo nga kapilya. Angelos na. Ay, napiho ko. Nagarosaryo na si senyora sa iya altar dito. Tama sa iya kadibutada eh. Paulina! Ginatawag na ako ni Senyora Mercedes. Senyora, ara na ako. Senyora, ari na ako. May kinahanglan ka ba na sa akon? Paulina, maabot ang akon hinablos nga si Isabella. Ha? Matuod? Matuod, senyora? Si, nakabaton ako sang tawag halin sa syudad. Mapauli na siya diri. Hindi na siya kuno magtener sa syudad. Kag diri na siya maestar. Ay, amo gali, senyora? Ang iya kwarto, ipreparar mo sang maayo, ha? Ora mismo. Si, senyora. Subonggid, ipreparar ko ato. Bao, makita ako na sa personal ang inabdo si senyora nga masamin niya ginasugil sa akon. Makita ko na siya. Madamo sa sang retrato nga napakabit sa dingding.
Kag mayo gid nga makita ko siya sa personal mo. Kapay pa kung tani nga mabuot siya. Kag hindi lang siya pareho sa iban nga ama nga mapintas. Kag ginasakit ang ilang mga kabulig. Pareho sa ako na batian nga nagakatabo sa iban nga mga OFW. Isabelia, amo ini si Paulina. Ang Pinoy nga mutsatsa nga ginhatag sang agency diri sa aton. Ikaw gali si Paulina? Oo. Ako, senyorita. Nagsiling si Tita Mercedes nga maayo ka kuno magluto? Oo, maayo ako magluto. O sige na Paulina, maghalin ka na. Oo, senyora. Wow, katahom kay senyorita Isabelia. Kagkabuot. Kagsalamat. Kabuot sang akon mga ama. Ano kay pulos sila reliyosa Makidyos. Oh, thank you, Lord. Nagpasalamat ako kay lunsay mga maayo ang akon mga agalon. Kagsang makita ko sa personal si Isabelia, ang hinabulos ang akon ama, nakadayaw ako sa iya katahom. Sa pagpadayon ko pagid. Nakahibalo na bala ang imo amay sang imo pamatod nga ini Isabelia? Oo, Tita Mercedes. Nagsulat ako sa iya. Kag nagsiling ako nga mapahuway ako anay diri sa asyenda. May balatian ka bala, iha? Wala, Tita. Ang gusto ko lang nga magpauli diri agud nga makapahuway anay. Madugayan ka bala sa pagpahuway? Oo, Tita Mercedes. Madugay ang pagpahuway ko diri. Ay, gracias. Kung wala si Paulina mag-abot diri, abi mo, ayhan masubuan gid ako kaayo. Kag subo nga ari ka na, nalipay gid ako. Kag ara man si Paulina nga mahimo mo nga updon kung sa diin gusto mo nga magkanto. Yes, Tita. Sige na. Magpauhay ka na, iha. Kay pahandaan ko ikaw sang merienda. Sige, Tita. Nahanda naman ni Paulina ang imo kwarto, iha. Sige. Magpahuway ka na dito. Okay, Tita. Sang ginahimo si senyorita Isabelia, kundi nga magbasa, kag maglibot-libot sa garden. Pagkatapos, mamintana, kag maminsal sa malawig. Kabuot gid sa iya, kag wala gid ako sang problema sa akon mga ama. Oh, thank you, Lord. Paulina! Paulina! Tawag niya ako. Senyorita? Paulina, malakat ako sa diin, senyorita? Gusto mo ba lang nga maupod ako sa imo? Hindi na. Dito lang ako makadto sa kakahuyan. Medyo malayo ina, senyorita. Basi kung anong matabo sa imo? Masami ako nga nagakadto dira. Jutay pa ako. Nagakadto ako dira. Sakop inasang among duta diri. Palihog na lang siling kay Tita Mercedes na naglakat ako dito. Oo, senyorita. Ato na siya. Dito sa kuno makadto sa kakahuyan.
amoy ng kakahuyan nga masami ginatanaw ka sa bintana. Katahom sang lugar nga ina. Bisan sa malayo, makita ko ang sari-sari nga mga bulak nga nagatubo dito. Paulina, diin si Isabella. Naglakat siya, senyora. Nagkadto siya sa may kakahuyan. Nagsiling ako sa iya nga opdan ko siya. Kay base ko na anong matabo sa iya dito. Pero nagsiling siya nga masami ko no siya nagakadto dito. Ah, matuod ina. Masami siya nga nagakadto sa duog nga ina. Kag wala kasang dapat nga kahadlukan sa lugar nga ina, Paulina. Nga, senyora, haw? Wala ba na sa mga sapat dira? Parehos ang manog? May ara ban? Apang wala pa sang may natabo nga ginbuntog sang manog dira. Kag isa pa, ang duog nga ina, masami nga ginabisitahan sang mga anghel. Anghel? Anghel, senyora? Si, anghel. May anghel nga nagapakita dira. May nakita nga anghel nga nagapungko sa kahoy. Kag nagahugpa sa duta. Anghel? Nakahibalo ako nga hindi ka magpati, Paulina. O nga wala bala sang anghel nga nagapakita dito sa inyo? Kwan? Daw wala man, senyora. Ang ginasugid nga makita, amo ang Senior Santo Niño. Ang Santo Niño? Isa siya sa akon paborito nga Santo Bambino. Pero senyora, matuod gid bala nga may anghel nga nagakadto dira sa kakahuyan? Aba, oo. Matuod din na, Paulina. Ang akon Iloy Santo, nagakita sang anghel sa kakahuyan nga ina. Amo man ang akon tiyo. Nakakita man siya sang anghel nga nagapungko sa isa kakahoy dira sa may kakahuyan. Ano ang itsura sang anghel nga nagapakita, senyora? Nakakita ka na bala sang litrato sang mga anghel? Ina balang gindibuho nga anghel? Amugid ina ang ila dagway. Pareho sang mga anghel nga gindibuho sang mga sikat nga pintor. Pareho man sa anghel nga gindibuho ni Michelangelo. Ha? Kung paminsa roon, saano sila makadibuho sang dagway sang isa ka anghel kung wala sila makakita sang dagway sini? Diri sa amon lugar, kinaandan na nga makasugata ang isa ka tawo sang isa ka anghel. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Amayang hapon, mga kabombo Negros Occidental. Siyudad sa Bacolod, Gabilog nga Western Visayas. Sa kaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Nobyembre 19, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kag sa to sa ring Christmas countdown may nabilin 36 dias na lang Pasko na kagaron. Lito na kita sa aton sa ring mga headlines. Bacolod City Health Office nagpasalig ng regular inspection sa mga nagabaligya sa pagkaon sa syudad. Furniture maker sa Lopez Haina Street, Barangay 27 nagahingyo nga mahatagan sang tsansa nga makadisplay kadungan sang road clearing operations sang city government. Tenan sa Marocan Country aminado nga mahapos lang bayaran ang 2,500 pesos nga monthly rental sa Bacolod City Government kun hungdon. Personnel sa Public Order and Safety Office sang Bacolod nagapati nga bag-o lang na bunag ang fetus ng inbilin sa kumon kahapon sang hapon. Philippine Drug Enforcement Agency nagpasalig nga parayon ang kampanya batok sa ilegal nga droga bisan holiday season. Mga violations sang players sa football ginpaathag sang coach kag referee antes ang pagbukas sang 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Mga kabombo, inyo bata nato sa ring mga headlines kagaron dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Ginpasalig sa Bacolod City Health Office nga regular inspection sang mga nagabaligya sang pagkaon sa syudad. Nabalaan nga sang tilikdan nga adlaw nag-viral ang video nga nagapakita kabay ulod na ang fried chicken nga balon sa isa ka grade 4 pupil sa Monte Vista Elementary School. Sa interview sang Bombo Radio kay Jasmine Santiago, ang sanitation inspector sang Environmental Sanitation Division sa Bacolod City Health Office, tanan nga mga food handlers, food vendors kag food establishments sa ginosisa sang Sanitation Division. Sa tion nga may makitaan nga violation suno kay Santiago, ginaisuhan ang mainis ang notice of violation kag ginatagan sang bastante nga panahon agud nga makakomply antes balikan sang sanitary inspector agud latawon ang ilang nga compliance sa rekomendasyon. Ang inspection suno kay Santiago ang nagadepende sa compliance sa establishment bangud kung sila ang compliant. Quarterly lang ang inspection apang kunan compliance sila ginabalikan kada bulan. Kung mabudlay gid ang compliance sa mga violation, masami man ini nga ginabalikan agud nga malantaw ang progress sang ilang nga compliance. Suno kay Santiago naga-issue sila sang sanitary order kung madamo ang nakitaan nga violations agud sila ang ma-notify sang sa violation kag may ako kagyara man ang recommendation. Subject naman for investigation ang report nga may ulod ang fried chicken gani ginbalon sa grade 4 pupil sa Monte Vista Elementary School. Bangod wala pa sila sa impormasyon kung saan ginbakal ang manok. Suno sa sanitary inspector routine sa Environmental Sanitation Division ang pagpadagan sa inspection sa school canteen, ambulant vendors, sagwa sa eskwelahan kag boarding houses sa kada opening sa school year. Sa masunod nga si mana magasugod naman ang inspection kag mass deworming sa mga food vendors. Food handlers, food vendors, food establishment, sobra na siya naman to check and to inspect. Tapos kung may makita kami ng mga violation, ginagilin sila naman violation notices. So may issue kami sila and then for them, tara na sila naman ample time to comply. Tapos balik po na sila ng sanitary inspector kung may compliance. Sila sa amon issue na reminder sa ila or recommendation naman sa ila. Ang kamay sa pagpayag ni Jasmine Santiago, ang Sanitation Inspector sa Environmental Sanitation Division sa Bacolod City Health Office. Ginahingyo sang pumuluyo sa Lopez Haina Street, Barangay 27, syudad sang Bacolod nga mahatagan sila sang tsansa sa gihapon nga mag-display sa ilang mga baligya matapos nga ginpatigayon ang road clearing sang Bacolod Traffic Authority Office kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Ramiro Montano, manugbaligya sang furniture nga nagapuyo sa kilid sang dalan, wala nagpahibalong mga otoridad sang clearing operations nga ilagin patigayon nga gilayon lang sila naghawan apang wala man sila nagreklamo kag nagdesisyon nga mangita na lang sang bag-o nga sayduhan. So kay Montano wala man o kung wala man sa insakto ang mga awtoridad nga magutok gid man ang dalanon. Apang mayara man sila sa nabato nagdigad nga mga binulan nga sulat nga ginpermahan kaangay sang road widening. Payag ni Montano ginpahigad nila ang mga baligya kung magutok ang trapiko para hindi magamo sa dalan. Apang ginapangayon nila nga mahatagan sila sa gihapon sa lugar nga plastaran sa ilang negosyo apisar pangan maghalin sila didto. Gimbayag man sini nga ila pa ginatrabaho ang pagsalin sang ilang mga gamit lakip na ang mga motorsiklo nga nakaparking sa dalan. Ang mga manok kag pato nga ilang gintigana sa tion nga wala gid sila. Samtang hindi lamang ang mga nagabaligya ang nagapagutok sa dalanon sang Barangay 27, bangod nga madamo pa sang panimalay sa likod nga bahin. Masami nga ginaparkingan sang mga pumuluyo ang ilang mga motorsiklo sa gwa nga nagapadugang sa gutok sang dalan. Problema man sa karon ang mga kuryente nga nagaginamo kag madubo nga masami kautod kun maglabay ang matag-as nga mga salakyan.
Gulpi lang kami nila, laman sila sa mga paibalo nga mo na. Tuway man kami nagreklamo, nagigamba lang kami nga wala kami butangan sa ngamon nga mga kuwan, hindi lang kami nila pagdalion. Nga kung maurot nga traffic, ginawa man namon kapay ka sa ngamon nga man. Kini, ama man na pangitaan namon lugar kundi namon na pangdasok. Wala man hindi nga nagpadungol nga bayda. Pero kung ibili nila sa amon, hindi nga bili lang kami medisya, daan kami nila tulog, daan lang kami nila lugar nga medisya namon, hindi mayo. Si Ramiro Montano, manugbaligya sang furniture sa Lopez Haina Street, Barangay 27. Aminado ang isa ka tenant sa Manokan Country nga mapos lang bayaran ang 2,500 pesos nga monthly rental sa Bacolod City Government kun hungdon sang manugbayad. Una na gagimpayag sang City Treasurer's Office nga nagsaka na ang ilang collection malin sa nangin updated ang pagbayad sa mga tenants sa Manokan Country. Sa interview sa Bombo Radio kay Rosario Tutor, madamo sila sang customer sa karon ilabi na nga naghilapit na ang bulan sa Disyembre. Suno sa iya ang ilang ginansya ang suposyente na nga makatabon sa ilang kinanglanon kag mayara pa sang sulusobra basta hindi lang sila mapierde. Nabalaan nga nagabayad sang 2,500 pesos kada bulan ang maintenance nga para kay tutor barato na nga basarangan mabayaran apang kinanglan nga magbayad gid antes ang katapusan sang bulan bagod nga mahiyara sang dugang sa ilang balayran kung sila ang maglapaw kag maghimo o kung mahimo nga 3,000 pesos ang ginabayaran naman sa may mga utang. Mayroon naman sang nagapanukot sa ila sa kada adlaw nga ginabayaran nila sa pulo ka pesos tubtob 70 pesos. Kagapisar nga may pagsaka sa presyo sang manok, manamo sa gyapon ang nagapalapit sa mga customer kag maayo ang lakat sang ila negosyo. Nang subong niya, okay na kaya daw kapalapit naman ang December. Makabayad-bayad man sila sa ila mga expenses nila. May sulusobra lang sila gamayo. Basta hindi lang kamapirde. Ang amon balayran is 2,500. Sa may mga utang, 3,000. Kaya ang 2,500, ginabayad na sa monthly. Ang 500, ginabuhi na sa ilang mga arrears. Iwas sa manok na saka ang manok. Pasaka kami. Nagigad, 95. Pasaka kami ni mga people. Kabay sa paig na Rosario Tutor ang tenant sa Manokan Country. Samtang nagapati ang personnel sa Public Order and Safety Office sa Bacolod nga bag-o lang nabunag ang fetus sa ginbilin sa Kumon o kon katilingban sa Bacolod North Public Cemetery sa Burgos Street kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio sa Poso Guard nga si Jo Jenny Aler, nagsulod ang babae alas 3:27 kahapon sang hapon. May dala ang babae nga eco bag nga may balunan nga plastic. So kay Aler wala na nila ginchekyar ang dala sang babae nga nagsulod nga may eco bag, magud ila gindumdum nga ini ang pagkaon nga igahalad sa ila minatay. Nagpadulong ang mga babayi sa Kumon kag nagsindi sang kandila kag makaligad ang 30 minutos nagwa na ini sa sementeryo apang wala na ini sang ginabitbit. Natalupang dan sini nga maluya ang babae kag mahinay ang iya sabat nga sanggin pamangkot. Kung tapos na ang tuyo kag ginsunod nila inipagwa sa sementeryo. Bangod nagaduda kung ano ang dala sang babayi, ginkadtoanan day Aler ang Kumon apang wala man sila sang nakitaan nga balunan. Makaligad ang pila ka minutos naglabay ang utility personnel nga amo ang nagusisa kung sa diin ginbinan sang babayi ang balunan. Sang ulihi, ila nakitaan ang balunan nga ginbutang sa naibabaw nga bahin sang katilingban ukon Kumon. Kaya giling takbo na siya, ang kuha niya gito sa likod. Kamuton may agi nga TL, niya amo na liguro, rin na siya naglumpat. Pag kuha niya to, nakita itong plastic doon. Pag kuha ay aging dalay di sa kuha. Tisling niya amo niya, ling na amo na. Pag abre na amo, ginlantaw, amo ang Poso Guard nga assigned sa Bacolod Public Market nga si Jo Jenny Aler. So sa Poso Guard wala pa nautod ang pusod sang fetus nga nagbarikutot sa sulod sang balunan gani ginapatihan nga bago lang ini nabunag. Ila naman ginabanta nga hindi manubo 3 ka oras pa lang nga ginbunag ang bata. Natalupang dan naman nga ginbutang ang ukon ginbutangan sang alcohol ang fetus. Ang babayi ang huben pa nagasuksok ng dilargo kag naka-jacket. Sa natukiban nga fetus ang iya ginbilin ginsunod pa nila ang babayi apang wala na ini naabtan. Gilayon nga nag-report sa Bacal Police Station 4 Sanday Aler nga nagpahibalo sa mga barangay officials kag nagtawag man asang pari nga amo ang nagmisa sa fetus. Antes iniginlubong kahapon sang hapon. Sa pagtsakyara sa logbook sang Poso Guard, Lovely ang ngalan sa babayi apang hindi mabasahan ang iya nga apelyido. Diging lantaw, diging sa kuana, para na mabala kung laki kang bae, pag kaya laki, mga 2 to 3 hours guro, kaya ito ka preska pagid ng taon mo kung lantawon mo gid ang bata. Oo, hindi siya makuha niya, preska gidya, preska gidya.
Ang dugang nga pahayag ni Joe Jenny Aler, ang Poso Guard nga na-assign sa Bacolod North Public Cemetery. Ginpasalig sa Philippine Drug Enforcement Agency nga parayon ang kampanya batok sa legal nga droga bisan holiday season. Sa interview sa Bombo Radio kay Pireo Negros Occidental Head Jix Kibitsky Escrupulo, maghatag man sila sa konsiderasyon sa personnel agud nga makaspend sang holiday kaupo ng ilang nga pamilya. Apang parayon nga may naga-duty sa Pirea kag parayon na mga aktibidades sa mga ahensya kagay sa drug awareness lecture o kon drug bypass kag mga drug bypass operation. Naga-coordinate naman ang Pirea sa iban nga ahensya labi na sa ginalauman nga ang pagpabakasyon sa Marigrense nga sa karon sa iban nga probinsya gani naga-coordinate ang mainis sa port authorities kaangay sa Philippine Coast Guard para sa paneling o kon paggamit sa drug sniffing dogs sa pagsikyar sa mabagahe sa puerto. Amin na naman si Scrupulo nga hindi tuman kadamo ang mga personnel sa Perea diri sa Negros Occidental gani naga-coordinate sila sa iban nga mga partners sa agencies agon makatingob sang puwersa sa mga operasyon. Continuous, although we will give consideration po sa atin namang mga personnel no na bibigyan pa rin naman natin sila ng time na maka-spend the season with their families, but continuous po na may maiiwang duty with PDEA. Continuous po ang aming activities kung meron pong mga request na for drug awareness lectures or kapag meron pong possible anti-drug negation operation, we will still continue with our duties po. Si Pinea Negros Occidental Head Jix Kibitsky Escrupulo. Kabugusan nga 297 ka miyembro sa Station Drug Enforcement Team o kon SDET sa mga police stations ng Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO ang nagpaidalom sa monthly schedule nga drug testing. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Judeses Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, 100% nga miyembro sa SDET ang nagpaidalom sa monthly scheduled nga drug testing. So kay Catalogo, sa tion niya may personnel nga wala nakapaidalom sa scheduled drug test, ginaimbestigaran man ini agud may balaan kung valid o kung hindi ang rason sang pag-absent. So diri ang pagpaidalon sa personnel sa drug test ang pagpasiguro nga wala sang kabahin sang SDET nga imbulbado sa illegal nga droga kag pagpabilin sa integridad sang mga katapo sang Philippine National Police. Gimpayag man sini nga ang pagpaidalon man sa drug test ang nagapasiguro sa publiko nga seryoso ang mga kapulisan sa ila kampanya batok sa illegal nga droga kag pagpasiguro man nga ang mga kapulisan sa Negros Occidental ang hindi imbulbado sa paggamit sang illegal drugs. So pakikatalogo nagahimo ang pamunuan sang PNP sa mga tikang agud ipakita sa mga pumuluyo nga sincero sila sa ilang mga advokasya. Gina-maintain natin, and that is why we are conducting this regular drug testing sa ating mga personnel para ipakita sa inyo na we are transparent with our advocacies ang natawag na internal cleansing policies ng PNP, and somehow we are policing, pinapulitan namon ang amon ranks, we are policing our ranks para ipakita sa inyo na we are true at the same time sincere sa amon advocacy. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judeses Catalogo. Arestado ang number 6 sa municipal level sang most wanted person sa Banos sa Isabela Negros Occidental. Ginkilala ini kay Winnie Carolio, 53 anyos, kasado ka residente sa Barangay Agustin sa Banos sang Isabela. Ginsabihan si Carolio sa warantaw bara sa katapos sa Isabela Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Joseph Partidas, personnel sa Police Intervention Unit sang NOCPO nga gipangunahan ni Police Major Nes Vargas, second NOP C o NOP PIMC nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel John A. Moicat Jr., Force Commander sa 604th Company RMFB6 nga ginpangunahan ni Police Captain John Stephanie Gamad, personnel sa 62nd IB Battalion sa Philippine Army kag 300 EISW Philippine Air Force sa kaso nga murder. Waranta balas ang Permanent Honorable Judge Mila Diap, kami sa presiding judge sa RTC 6 Judicial Region Branch 74 sa La Carlota City, Negros Occidental kay ini pagwa sa November 10, 2022 kag wala sang ginarekomendar nga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sa Isabela Municipal Police Station, nadakpan ang sospetsado bagod man sa impormasyon nga ginhatag sa mapuliyo sa lugar. Suno kay Balinario, ang arestado ang involvado sa pagpatay kay Anay Barangay Chairman Agapito Yurauba sa Barangay Saragusi, Isabela Negros Occidental sang telektan ng Agosto 10 sa tuig 2018. Ginanantaw pa sa mga kapulisan
sang Isabela kon kabayan ini sa Communist Terrorist Group kon NPA bangod ang kamatayon sang anay puno barangay ang ginatudlo sa nasabit nga grupo. Nakaunong na ini sa Isabela Municipal Police Station. Dito nakuha na sa sitio Malot-Alot, barangay San Agustin, ma'am. Ang kaso yun ni ma'am, murder ni sa ma'am, involved ni siya sa pagpatay sa kay Capiroba way back 2018, ma'am. Isa sa mga suspect, ma'am. Kabayan sang pahig ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief sa Police o kon sang Isabela Municipal Police Station. Samtang dakop man ang isa ka persona matapos ang ginserbihan sang warrant of arrest ng Sagay City Police Station sa sitio Lumana, Barangay Dianay, Escalante City, Negros Occidental sa kaso nga murder. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape, hepe sa Sagay City Police Station, naging kilala ang suspect nga si Salvino Manayon, 67 anyos, kasado kag residente sang Purok GK Village, Barangay Kabuk, Bacolod City. So kay Enjape may kaso nga murder ang suspect sang 2011 matapos ang intiro sinisang sulpa kag ginhatag sa iyang amigo ang biktima. Ang warrant of arrest ang in-issue sang September 17, 2012 kag ini ang ginpermahan ni Honorable Eliseo C. Hiolingo, Executive Judge of RTC Branch 46 Bacolod City, kag wala sang ginrekomendar nga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Hindi pa ma-establishar kung sa Escalante lamang ini nagapanago bangod nagasaylo-saylo lamang ini bangod man sa kaso. Nakahunong na ini sa karon sa Sagay City Police Station. Pinadakpan siya sa barangay Dianay sa Escalante pagi sa mga joint operatives ang sa IPNP kag sa iba na pang unit na nadakpan. Natabo sa Bacolod nga gintadaan sa sang upod o sang ligoy o sang sulpa kag intiro itong biskin. Kaya yung lagyo ni sa dayon. Si Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape ang hepe sa Sagay City Police Station. Sa balita sa patag sa hinampang ginpatag sang coach kag referee sa football nga mga sahi sang violations nga mahimo makometer sa isa ka player sa iwaton nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sa TV sa Bombo Radio kay Coach Dennis Estaniel, exciting hampang nga football. Ang referee sa FIFA ang ginpedalom sa maidid nga selection process kag didto na sila sa Qatar isa ka bulan antes sa pagsugod sang 2022 FIFA World Cup. Ginpatpat ni Estaniel ang mga rules sa football nga labi na nga ginklaro antes sa pagsugod sang FIFA World Cup. Isa na diri ang handball o kon pagkadto sa bola sa kamot sang player. Sa kay Daniel mangin offense ang handball kon ang kamot sang player ang nagkadto sa bola apang kon ang bola naman ang nakatandog sa kamot hindi ini offense. Kon ara naman ang kamot sang player sa ibabaw sang iyang ulo kag naigo sang bola, automatic ini nga handball offense bagod yara ang contention nga ara sa kamot sa ibabaw ang bola o kon sang bola, botang balon, may intensyon ang player nga hikapon ang bola. Ikaduwa nga offense ang offside, bot sa lingon na o kung ikaduwa among offside, bot sa hambalon na hindi maguna ang forward sa depensa kag sa bola. Kung nakaposisyon na ang attack sa offside, hindi pwede matawag nga offense kung wala pa sa nakabaton sa bola o kung wala ini nagpalapit sa bola. Pag siling kita handball, position, ang bola amo ang nagkadto sa kamot. Okay. Ang tao. Player. Tapos, pero maging handball offense siya kung ang kamot mo ang nagpalapit sa bola. So, sometimes, kung ang imo nga kamot nagadikit sa imo nga lawas, kag naigo sang bola, handball na siya. Pero hindi sa offense. Now, kung ang kamot naman sa ara sa ibabaw sang imo ulo, kag naigo sang bola, handball offense kina saya. Automatic handball offense. Ang kabayan sa pag ni Coach Dennis Estaniel, sabay naman sang hatagay sang card sa mga player gipatag ni Estaniel nga wala ginatagan sang card ang player kung careless foul o kung hindi niya hungod na nga matandog ang bola. Apang kung nagwa sang player ang bola bagod gusto gid niya kwaon, wala ini sang card bangod ini ang ginatawag nga fair challenge. Ang yellow card ang ginahatag kung nag-agaw isa ka player kag yara sa reckless manner naman o kung may speed, distance kag force. Kung red card sa challenge, mayra sa speed, distance kag force kag open stance ang point of contact. May red card naman sa denying and obvious goal scoring opportunity kung sa diin ang forward ang naga one-on-one sa goalkeeper kag siya ang gin-foul. Kung ini ang natabo sa gwa sang penalty box, ini ang ginatawag nga red card. Apang kung sa gwa sa penalty box, ini ang gina-reduce ang yellow card.
Yara naman sa SPA o kon stop promising attack nga automatic nga tagan sang yellow card ang player. Ang stop promising attack ang nagakatabo kon ang isa ka player ang halin sa counter attack nga naghimo ang depensa sang duty foul kag ang player ang nag-atake ang wala sang tsansa nga makagol apang kon wala inigin foul makadiretso ini kuntani atake. Mayara naman kita red card for dogso. Ang dogso, ang ginatawag nato na is an acronym of denying an obvious goal scoring opportunity. So ang isa ka player nga forward, one-on-one na siya sa goalkeeper. Tapos gin-foul siya. So kung matabo na sagwa sang daw penalty box, ginatawag na siya nga red card. Pero kung inside the penalty box, reduce na siya to yellow card. Si Dennis Estaniel ang coach kag referee sa football. Kag sa katapusan nga balita, mga kabombo, Christmas season na kag kami sa Bombo Radyo padayon ang paghatag sang pamaskwa. Magapanagtag na naman kita sang masobra 6 million pesos nga kashiyahan paagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Mayara na naman kita kilalahon nga masunod nga milyonaryo. 6 million pesos kashiyahan ang total prizes nationwide. Magbakal, magtipon sa masunod nga mga proof of purchase sa mga sponsors sa pinakamalapit nga supermarkets, grocery stores, kag sari-sari stores sa inyong nga lugar. Yari ang mga proof of purchase. Ladies' Choice Mayonnaise, Mac Reunion na with my one and only love. Ang proof of purchase sa mga isa o kon one empty stand-up pouch sa sachets or label sang mayonnaise o kon sandwich breads. Nescafe, bangon na with Nescafe. Ang proof of purchase sa mo ang duha ka empty sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, o kon Nescafe Original nga may 26 grams, o kon Nescafe Creamy Latte nga 27.5 grams. Once empty sachet ang Nescafe Creamy White Twin Pack, o kon Nescafe Original Twin Pack, o kon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Tatlo ka Nescafe sachet sticks o kon pack sa Nescafe Classic nga 2 grams. Ang sa Orocan, sa maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase sa mga isa ka product sticker o coupon nga may Bombo promo titles, Silver Swan sukang puti nga may sarap asim, kagang isa ka stand-up pouch sang sachet o kon sachets nga may label nga Silver Swan vinegar. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Ang proof of purchase sa mga isa ka coupon nga may sang kada 100 pesos nga purchase ang jewelry, watches o kon any pawned item. Sa Panyawan, basta said marketing tatak, magaling. Ang proof of purchase sa mga isa ka blister pad o kung banig sang Panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Amoyad to mga proof of purchase nga pwede mapadala sa 1-2 Panalo Part 21 promo araw-araw balde-baldeng papremyo na may kashiyahan pa. Bantayan ang launching sang promo sa Good Morning Philippines program buwas nga adlaw para sa kompleto nga detalye angot sa promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, antes pa man ato na panambalikan ang mga headlines. Sa Bacolod City Health Office nagpasalig ng regular inspection sa mga nagabaligya sa pagkaon sa syudad. Furniture maker sa Lopez Haina Street, Barangay 27, nagahingyo nga mahatagan sang tsansa nga makadisplay kadungan sang road clearing operations sang city government. Tenan sa Moroccan Country, aminado nga mapuslang bayaran ang 2,500 pesos nga monthly rental sa Bacolod City Government kunhungdon. Personnel sang Public Order and Safety Office sang Bacolod nagapati nga bag-o lang na bunag ang fito sa ginbilin sa kumon sa kahapon sang hapon. Philippine Drug Enforcement Agency nagpasalig nga parayon ang kampanya batok sa illegal nga droga bisan holiday season. Mga violations sang players sa football ginpaathag sang coach kag referee antes ang pagbukas sang 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Mga kabombo, sa aton siring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 36 dias na lang, Pasko na. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papuda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo! Kag stand by na sa Bombo Report sa afternoon edition o po sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga may tigulo kon ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo nakabangon gid man bala? Ginpabugal sang Marcos administration ang pagbangon sang pungsod sa Kapigadoon sa una pa lang nga 3 ka bulan nga pagpungko ni Bongbong Marcos nga aton pangulo. Amo ang rason kung nga sa ASEAN Summit siya ang ginpamangkot. Ano ang sekreto nga gilayon nga nakabangon ang aton nga pungsod? Matapos nga ginbalitan kita sang pandemya, tugas ang makamamatay nga corona. Sinsiro ay hanang ini nga pamangkot ukon dala nga insulto. Kay base nagtaas ang ilakilay, kay daw sa hindi husto. Kay bisan sila nga hindi pareho sa aton kapigado, sa karon nagabatsyag pa sang pandemya nga epekto. Nanotisya na abi nga daw mayara sang dagdag bawas sa reporting sa mga ahensya nga ginpagawas. Ginpasakaan ang sabahin sang ekonomiya, ginpanubuan naman ang sabahin sang nagkalamatay sa kampanya sa druga. Kung hindi kita mangin matinuoron sa paglantaw sang matutuod nga sitwasyon, basi mabudlayan kita nga pasanyugon ang pungsod nga nagabalang-balang ang direksyon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Rofo Aligarbes sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog nga pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay sang mga leftover foods. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom? Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 5 sang hapon. Petsa 19 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag sa aton nga Christmas countdown. "36 days na lang mga kabombo kag Pasko na." Aton man nga preparahan ini nga dako nga selebrasyon kay ti madamo ta gihapon sang ipasalamat apisar nga kadamo sang aton mga naagyan nga mga pagkadasma sa sining tuig 2022. So welcome na sa aton programa ang Bombo Report sa afternoon edition. Ang inyong alagad si Bombo Gracelyn Lobaton. Aton man nga checkero no ang pila ka mga area diri sa syudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag mayong hapon sa aton mga kauturan nga nagapuyo no sa bugos nga Region 6 sa aton sining mga nagapanguna nga balita sining ika-3 nga Sabado sang bulan sang Nobyembre. Ang aton nga presidente ang lapit na lang magapauli no sa pungsod Pilipinas sa ginpatigayon nga Asia Pacific Economic Cooperation no. Madamo sa mga pungsod ang nagtambong kag ti madamo man sang mga concerns ang nag-arise gin istoryahan sa pila ka mga pungsod. Ang pinaka highlights diri ang aton sining presidente si Bongbong Marcos ang nagpakig-istorya sa
New Zealand Prime Minister kay Jacinda Ardern, no, regarding ni sa pag secure sa aton sining mga overseas Filipino workers, kag ang Prime Minister ang nagdayaw sa aton sining Filipino community for their contribution sa ilaman nga pungsod. Isa pagid ka leader ang naistorya sang aton sining Presidente Bongbong Marcos Jr., si Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman, kag si President Marcos ang nag-istorya or gin-open ni President Marcos ang problema ta sa oil, no? Sa aton sining oil crisis diri sa pungsod, pila na gid ka tuig, ang mga duha na guro ka mga tuig ang aton sining pagpanghakroy sa pataga sang aton nga petrolyo. Pertigid ka mahal, kag nagpromisa ang leader sang Saudi Arabia nga ihatag, no, sa mga 10,000 ka mga Filipino workers ang ila sini unpaid compensation sang tuig 2015 and 2016 sang natabo ang bankruptcy sa ila sini ginaobrahan. Mayo nga balita para sa aton tanan, no? Ang APEC or APEC Summit today ni siya ginapatigayon sa Thailand, sa iya sa nga kapital nga Bangkok. Ag diri gina-revitalize kag gina-istoryahan paano mag-recover ang tagsa-tagsa ka mga pungsod nga sakop sang Asya. Kag sa balita naton sa lokal, dugay-dugay kay Bombo Cherry Grace Santillan, mangayo kita or mati kita sa update sa shooting incident nga nagluntad sa Talisay City ng ligad lang nga semana, ngaging kamatay sang security guard, no, gamit ang iya sining armas pangluthang nagwa na kuno ang ballistic examination. Sa pagkabalita lokal, maestragin kawatan sa banwasang Ilog. So ibalot na nakaroon ng mga reports nga magakikan sa aton sining Bombo Field Reporter dala ang situationer report. Magabuya kita danay sang pila ka mga antes kita magabuya, kita danay, hype kita danay sa aton sini nga palabuton nga promo, mga kabombo. Excited na bala kamo? Ari na nagabalik na kita, no? Mga kabombo, Christmas season na. Kag kami sa Bombo Radyo, padayon ang paghatag sang pamaskwa. Magapang nagtag na naman kita sang masobra sa 6 million pesos nga cash siyahan paagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Mayara naman kita kilalahon nga masunod nga milyonaryo. 6 million pesos kashiyahan ang total prizes nationwide. Magbakal, magtipon sang masunod nga mga proofs of purchase sa mga sponsors sa pinakamalapit nga supermarkets, grocery stores, kag sari-sari stores sa inyo nga lugar. Yari ang mga proofs of purchase. Gapangunagin, latest choice mayonnaise. Makriyon na with my one and only love. Proof of purchase, 1 empty stand-up pouch or sachets or label of mayonnaise or sandwich spread. Pwede na imoon proof of purchase. Samtang sa pagid, Nescafe, bangon na with Nescafe. Proof of purchase, any 2 of empty sachets of the following Nescafe Creamy White, no? 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede gid. Isa pagid, okay. 1 empty sachet Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Pili lang mo da. 3 Nescafe Empty Stick or Packs of Nescafe Classic 2 grams. Sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. 1 product sticker of a coupon bearing all Bombo promo title Silver Swan, sukang puti, sarap asim, tapos ng Orocan, okay, gid. Sukang, okay, ang
Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Naging gutom si Bombo Grace. Ang isa ka empty stand-up pouch or sachets or label of Silver Swan vinegar, mahimo na nga mangin proof of purchase ninyo. And then, Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Proof of purchase, syempre, isa ni POP nato na isa ka coupon for every 100 purchase of jewelry, watches, or any pawned item. O sinoda ang may ara na nga daan, pwede na kamo ka preparar dira. Isa pa gid ka POP Panyawan basta said marketing tatak magaling. Isa ka MT Bister Pad or Banig of Panyawan Luyang Dilaw plus Mangosteen Makabuhay Food Supplement Capsule or Panyawan Manaba plus Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. So, amuyad to ang mga proof of purchase nga pwede mapadala sa 1-2 Panalo Part 21 promo araw-araw. Balde-baldeng premyo na, may cash siyahan pa. Bantayan ang launching sang promo sa Good Morning Philippines program. Buwas nga adlaw para sa kompleto nga mga detalye angot sa ining aton nga promo. Okay, mga detalye sa aton sining mga balita pagbalik naton diri sa Bombo Reports Afternoon Edition. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtanaw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapabuti 4 minutos na nakaligad sa takna sa alas 5 sang hapon. Kwaonta na ang mga reports nga natipon ni Bombo Cherry Grace sa Santillan. Sining hapon, kamusta ang syudad sang Bacolod? Kay ti palapit na nga nagapalapit ang pagselebrar naton sang Pasko, no? Kag diri sa City of Smiles, madamo gid nga mga utod ta ang nagakari diri, especially nga Sabado nga adlaw, wala sang klase, wala sang opisina. For sure, magutok-gutok, no? Gawa ang mga establishmento, labi na gid mga malls, mga department stores, mga kalan-an. So aton ding checkeron tagid ang lakat sang transportation naton diri sa mga nagapanguna nga dalanon sa syudad sang Bacolod. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Grace, live kita diri subong sa Dalan Rizal kung sa diin makit-an diri naton nga medyo matraffic ang dalan kag mabulubog now diri Bombo Grace kay gapulo panalit hiti makit-an diri naton ang mga pamuluyo naton diri nga gaamat-amat na papuli sa ilang nga mga panimalay kag mayara man japon nga gapadulhog diri sa mall nga malapit sa reclamation area
So amo na nga Bombo Grace no nga gapadayon diri nga nga sako ang mga pumuluyo naton diri sa syudad sang Bacolod. So makit-an man diri naton nga mga nagabiyahe bala o kuno mga nagaagi diri nga mga traditional kag modernized jeepney, mga hindi masyado puno o kuno pun-anay ang mga pasahero. Although nga weekend balatani Bombo Grace kag ang iba naton nga mga empleyado yan nakabato na mga bonuses. Te subong do kami nga gid kay syempre na may pagpulugalom mo na ang kalangitan di amo naguro nga wala masyado nga gakadto sa mga o kun may galagaw subong Bombo Grace even though nga may mga bonuses na sila nga gakabatonan ti makitaan man diri naton Bombo Grace nga mayara diri sa gihapon nagabaligya sa mga fried chicken bala Bombo Grace especially sa may ligad nga may naga-viral nga ang chicken joy nila o ang fried chicken nila mayara sing ulod at mandiri naton Bombo Grace nga mayara diri sa mga pasahero kung mga pumuluyo naton diri nga na-stuck sa isa ka mall nga budlayan gid ini sila subong pagsakay o pauli sa ilang mga puluyan o kung napakaladtuan Bombo Grace kayo inulan daan subong kag ang traffic pagid bala perte kabugat diri subong especially nga mayara sa mga parte sa dalanon diri subong sa syudad sang Bacolod nga ginapang kayo especially dito sa dalan San Sebastian mayara dito close to subong ang dalan kay may ginakayo nga dalan especially dito man sa may shopping area na yon mayara man dito nga mga ginakayo nga dalan. Mo gid na no basta nga dako man ang aton sini nga iga-celebrate damo man sang mga masako bala nga ginatapos hasta nga ma-meet ang deadline mo Cherry kag sa ginmit lang mo nga barigaan sang Chicken Joy bala no sang una sa amo ni oras ga pila na da ang mga baligyaan ginapilahan sa mga katawhan mostly mga lamharon pa ang edad kay most favorite mo nga ano bala nami kanon nga to pang pastime no subsubong nagdutay. Yes, Bombo Grace nagdutay ti makita naton sa mga tagsa-tagsa ka mga stalls nga may mga damo pabilin sang ilang nga mga ginabaligya nga fried chicken ti sakto gid ang ambal mo Bombo Grace nga kung amo niya oras dutay na lang nila nga mga ginabaligya ka ginadugutan gid sila sa mga o kung damo may mga gabakal sa ilang mga pumuluyo naton kay syempre kung tiga pululi na gani sa mga pumuluyo naton o kung mga kabombo naton kaya ang iban gahapit ginaya bakal sang ilang kaunon kay syempre gutom bala ang mga empleyado naton pauli sa ilang mga panimalay makakaon sila sa gihapon sa mga salakyan o kung sa mga sakyan nila kag pwede pa nila tani nga masudan panyapon especially kung gaisahanon man lang sila bala or dutay man lang sila sa ilang mga panimalay suwak sa budget ginay natani ang fried chicken pero subong nga mingaw kay tungod sa nag-viral nga video Bombo Grace. Kadamo daan subong sa nagagamit na sa aton sang Facebook or mga SOCMED social media bala nga mga accounts no kag ang aton sining mga kaabyanan katasig man mag-react Bombo Cherry, dutay lang na iyang hindi amo, no? Ga-refrain na sila dayon, especially kung pagkaon na ang ginaistoryahan. Yes, sakto agad Bombo Grace. Siyempre, paanda mo kung gahalo man ang aton nga mga pumuluyo nga makakaon man sila sang tinlo nga pagkaon kag healthy man Bombo Grace. So far, ang aton sining mga utod nga nagadala sang traditional jeepney, kamusta ang ila sining pagbiyahe dira sa subong nga oras, Bombo Cherry? So sa mga nakit-an naton Bombo Grace nga may naglalabay diri nga mga traditional jeepney may yara man diri sang mga hindi bala puno Bombo Grace nga mga hindi puno nga mga pasahero ang ilang nga mga jeepney nga ginadrive ti apang may mga pasahero man kita nga makit-an nga gahulat sa gitapon sang masakyan pero ang mga mandalaga na bata nga mga ruta nga salakyan Bombo Grace makit-an gid naton nga hindi pun anay ang ilang nga mga pasahero ti makita naton nga
nga hawan pagid ila nga mga salakyan Bombo Grace kaya ga asa man niyo kun ga hoping man ang aton mga driver nga kabay pa nga makabawi-bawi man sila sang ila nga mga kapital o kun mga ginpanggasto sa krudo kag panyaga Manila Bombo Grace. Kag ti na extend ni kuno ang ilang kung sa Tagalog papalugit pala mo siya sa pag-comply sang ila sa mga kinahanglanon kay ti naglingkad to 2 weeks lang hatag sila to comply nga makig-intra sila sa ginatawag nga modernization program. So mayan nga balita kay ti manong December no kasubo man kung ma-phase out sila dayon. So Bombo Cherry, ano mga balita ta? So, Bombo Grace, nagpositibo ang ballistic result sa armas lutang sang security guard nga napatay ng legal November 7 kung sa diin ining security guard ang ginkilala nga si Japet Parellon, 24 anyos, residente sa barangay Gimbalon, Silay City. So, na madumduman naton Bombo Grace na ang ining security guard ng accidental firing ini Bombo Grace. So, amo na ang resulta nga nagwa sa investigasyon o na ballistic result sa aton mga kapulisan nga ginapatigayon. So madumduman naton Bombo Grace no ang ining security guard, isa ka security guard sa isa ka pawn shop sa Mabini Street, Barangay Zone 12, Syudad sa Talisay. So suno man sa kapulisan naton na may posibilidad gin Bombo Grace nga accidental firing ini kay suno man sa kaupod o kuna witness didto sa pawn shop nga isa man lang kalupok ang nabatian kag wala man may nakapalapit didto sa area o kung nakasulod sang natabo ining insidente Bombo Grace. So Bombo Grace, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Staff Sergeant Rogen Guarino, isa ka investigator on case sang Talisay City Police Station. Okay. So Bombo Cherry, do alang-alang gid. So, Bombo Grace, no, makakadto kita sa piyak nga bahin sang aton nga. So, Bombo Grace, no, amo na nga nahataga na ini sa hostisya ang security guard kag na sirado o na case ang na-close na ini nga kaso Bombo Grace. Sa piyak naman nga bahin Bombo Grace, dakop ang wanted person matapos ang 19 katuig nga naserbe ang warrant of arrest. Ang suspetsado ginkilala nga si Roberto Escarda, 44 anyos, residente sang Purok Talong, Barangay Balingin sa siyudad sang Bago, Negros Occidental. So na-aresto ini siya sa Hacienda Columbia, Purok Rosa sa Barangay Malubon sa siyudad sang Sagay, Negros Occidental. So ang ining suspetsado mayara sing kaso nga attempted murder kung sa diin mayara ini siya sa recommended bail nga nagabalora 120,000 pesos Bombo Grace. So sa karon ang suspetsado yara sa kustudiya sang Sagay City Police Station. Samtang Bombo Grace, ang isa ka maestra sa Purok Bougainvillea, Barangay Manalad, Banwasang Ilog, Negros Occidental, nangin biktima sa pangawat o kuna robbery. Ang ining biktima ginkilala nga si Bernadette Mesahon. So balya suno sa biktima o kuna sa nakawat Bombo Grace, samtang pag-abot ini niya sa ilang balay gikan sa eskwelahan, pagsulod niya sa balay tingala siya nga naginamon na ining pagplastar sa sulod sang balay. So pag tanaw ya, pag-check niya sa kwarto sang ilang puluyan kay amo na yang adlaw-adlaw niya nga gina-routine na bala mismo niya Bombo Grace, may nabatian siya nga o ko na mailis na siya tani sang iyang school uniform, may nabatian siya nga mga tingog nga gahutikanay ti bali mga sa iya nga pagpananaw duwa ini ka tawo nga gahutikanay kag paglantaw niya ni siya lilio niya patani Bombo Grace, may hinali nga naghampak sa iya nga likod sang iya nga ulo kung sa diin nalipungan ini nga biktima. So sang nang mayara na siya sang conscious na siya, nakita niya o na hibaluan niya nga may tatlo
ka kulintas o kulintas niya nga mayara si nga balor nga ako na may ang ining 3 ka kulintas nagabalor nga 10,000 pesos Bombo Grace. So wala ini nakilalaan ang 2 ka suspetsado sa pagpangawat sa maestra sa Banwasang Ilog Bombo Grace. So Bombo Grace no tema sa mga pumuluyo naton maestra no kay ti gin pangabudlayan ng kwarta tapos kawaton man lang kag manog Paskwa pa Bombo Cherry. Pumuluyo naton dira magahalo gid kita kag i-secure gid naton aton nga puluyan nga nakala kag wala gid bala may makasulod Bombo Grace kag bala may makasulod Bombo Grace kag sa mga tupad balay man dira naton kung wala tawo aton mga balay bala Bombo Grace pwede gid sila naton maayo nga tani nga lantaw-lantawon man aton nga puluyan especially kung may wala man lang sila bala may ginaobra Bombo Grace ayo-ayo lang Oo, kagahalungan gid ang imo sini nga mga kagamitan, especially ang mga valuable bala no, mga kwarta kay tigid pakabudlayan mo ina dapat ano mo gina safety mo kay ti damo ka sang gastuhan nga nahulat naman gani nga magka-bonus ka o magka-13th man ka tapos makawat lang Bombo Cherry. Bombo Cherry para lang sa clarification sa atong mga kauturan dito sa update naton sa security guard bala no nga napatay sa shooting incident. Ang ano ni ang rason kung nga nateruhan siya? Bombo Grace no na accidental firing ini suno sa investigador sa Talisay City Police Station na may posibilidad nga ginalimpyuhan ini sa security guard ang armas luthang niya. Wala man sila na Bombo Grace nga may makitaan nga iban pang rason kaya pag ini nga pawn shop Bombo Grace wala sing CCTV. Wala pagid nga makitaan gid bala kung ano kag paano ini natruhan sang security guard ang iya nga kaugalingon pero suno gid sa witness Bombo Grace wala iya may nakasulod nga iban nga tawo sa ini nga pawn shop sang natabo ang insidente Bombo Grace. Okay. Amo pagid ni ang aton sining mga utod no, mga kapulisan ta, mga security guards na nagauyat sang armas, halong gid no, safety first. Dapat hindi ka magkasala sa pagpanglimpyo lang abi, pati kaugalingon mo na nadalahig no. So Bombo Cherry, madamo gid nga salamat sa imo sining mga balita. Bombo Grace report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maramugid nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Kag mga kabombo, standby kita para sa aton sining Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila nun kag sugar. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw po ngayon ng Sabado, ika-19 sa buwan ng Nobyembre 2022. At sa ating Christmas countdown, 36 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, iba pang kumpanya ng langis, nilakihan na rin ang ipapairal na oil price rollback. Ilang flights naman kinansila dahil sa masamang lagay ng panahon. At Filipino community doon sa Thailand, binigyan ng makulay na pagsalubong itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa ginanap na meet and greet nitong hapon lamang bago bumalik sa bansa ang Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, pagbabago naman sa flexible learning scheme, kailangan may patupad sa susunod na academic year ayon yan sa ilang education stakeholders. Nag-leader naman ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC na nanawagan sa Russia na i-withdraw na ang kanilang puwersa sa Ukraine. At sa ating international news, United Nations Security Council nakadakdang magpulong kaugnay sa Intercontinental Ballistic Missile. Sa ating sports news, Boston Celtics nanguna pa rin sa standing para sa Eastern Conference ng National Basketball Association habang itong Milwaukee Bucks naman ay nalasap ang ika-4 na pagkatalo. Sa balitang negosyo naman, business group sa South Korea nakakita ng maraming oportunidad dito sa Pilipinas. At ngayon sa ating mga detalye, may iba pang mga kumpanya ng langis ang nag-anunsyo na rin ang kanilang ipapatupad na oil price rollback. Mas malaki ito kaysa sa una nilang nai-anunsyo nitong nakalipas na mga araw. Paliwanag ng mga eksperto ay ito ang rason, yung paglaki pa ng available na supply sa world market na nakakatulong para mas bumaba ang ipapairal na oil price rollback. Dito nga mga kabombo, sa naging anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, ang diesel ay magkakaroon ng pagbaba sa kanilang presyo ng produkto, 2 piso at 20 sentimos kada litro hanggang 2 piso hanggang 40 sentimo kada litro. Habang sa gasolina ay posibleng maglaro sa pagitan ng 80 sentimos kada litro hanggang 90 sentimos kada litro at maaari pa na magkaroon ng ilang adjustment habang papalapit yung implementasyon sa darating na araw ng Martes. Sa mga oras na ito ating alamin, dahil ilang mga motorista, iba't iba ang naging reaksyon kaugnay sa ipatutupad na oil price rollback sa susunod na linggo. May pag-ulat si Bombo JC Galvez. Iba't ibang naging reaksyon ng ilang mga motorista, kaugnay pa rin yan sa ipatutupad na oil price adjustment sa susunod na linggo na kung saan ay magkakaroon ng tapyas sa presyo ng petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radyo, ang ilan ay nagagalak sapagkat malaking bagay daw umano itong rollback ng langis, lalo na't mataas na rin ang bilihin sa merkado. Samantalang ilan naman ay nagpahayag na kahit naman daw magkaroon ng tapyas ng langis, hindi nila ito nararamdaman. Ayon kay Tatay Rolando, 2 dekada nang namamasada ng jeep, mas mainam daw talaga kung mababawasan ang presyo ng langis matapos ang sunod-sunod na aumento nito. Dagdag pa ni Tatay Rolando, kung matyaga ka raw na mamasada, kikita raw talaga ng 500 piso hanggang 800 kada araw. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Tatay Rolando. Mas maganda kung mababawasan. Meron nakaka 500 pag matyaga ka. Pagka normal, ayun. Pag may kuneta dyan sa kuneta, maganda-ganda ang biyahe namin. 800, ganyan. 700, 800. Nagpo-full tank, mahina. Hindi pwede magpo-full tank. Mga 50, 100, gano'n lang. Hindi 50, mga 3 biyahe lang yun.
tatlong pasahero. Kikita yung mga 200. Kulang. Mahirap marami kang nangungupahan ako ng bahay. Bayad ilaw, tubig. Samantala sa payag naman ni Tatay Virgelio Zapanta, 3 dekada nang nagmamaneho ng truck, saglit lang daw niya umano naramdaman ang rollback ng petrolyo at makalipas ang ilang araw ay babalik na raw ulit sa mataas na presyo. Wala nga yan dahil pag magbawas ng gas yan, 1 linggo lang tataas agad ng 10 piso yan. Hindi rin, naramdaman ilang araw lang, pagbalik yun, 3 beses agad, doble, bawing-bawi agad. Hindi na nagpapultang, nagtitipid depende na lang sa kung may biyahe. Yun na lang, 500 din. Arawan naman ako. Depende, sa pagtitipid, tipid lang. Ayon naman kay Joel, isang delivery rider, mas okay daw yun sa kanila bilang mga rider nang mabawasan ang konsumo ng kanilang gas. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Joel sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Mas okay yun sa mga rider kasi mababawasan yung konsumo ng gasolina. Depende, pag maganda yung biyahe. Mga 25. Oo. Kaya naman, natutustusan naman yung pangangailangan. Yung full tank, mga 250. Una rito, kinumpirma ni Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na panibago na namang rollback sa mga produktong petrolyo na ipatutupad sa susunod na linggo. Tinukoy ni Director Abad na ang mahinang demand ng top oil importer na China at ang panibago na namang naitatalang pagtaas ng COVID cases ang kabilang sa naging factor sa pagbabago ng presyo ng produktong langis. Una nang napaulat na posibleng magkaroon ng rollback sa presyo ng crude oil sa pagitan ng 1.70 pesos hanggang 1.90 kada litro. Sa gasolina naman ang bawas presyo ay sa pagitan ng 0.70 pesos hanggang 0.90 bawat litro. Gayunman ang naturang halaga ay posible pang magbago sa pagsasara ng trading ngayong araw. Liban nito, kadalasan din ang mga kumpanya ng langis ay nag-aanunsyo ng oil price adjustment sa araw ng Lunes para sa implementasyon kinabukasan ng Martes. Kung maaalala nitong lamang nakalipas na Martes ay nagpatupad ng oil price hike sa gasolina at kerosina habang sa diesel naman ay may kakarampot na rollback. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nagkansila ng flight ang ilang airline companies ngayong araw dahil yan sa masamang lagay ng panahon. Ito'y kahit wala namang umiiral na bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa data nga mga kabombo, mga Pastar Nation ng Bombo Weather Center ay low pressure area lamang at intertropical convergence zone ang umiiral sa ating bansa. Ngunit ito ay sumasakop sa malaking bahagi ng ating bansa kaya may mga lugar na nakapagtala ng mga pagbaha. Partikular na nakansila ang Sebgo flight DG 6117, 6118 na biyaheng Manila-Naga-Manila. Posible umanong madagdagan pa ang kanselasyon sa oras na magpatuloy pa ang mga nararanasang mga pagbuhos ng ulan sa ilang parte ng ating bansa. Samantala, nagmistula namang piyesta, mga kabombo, mga Kastar Nation, yung Meet and Greet with Filipino Community ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isinagawa po ito dyan sa Bangkok, Thailand. Tampok din ang ilang miyembro ng gabinete ng Marcos Administration na present sa naturang aktibidad. Maging si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay dumalo rin at umakyat pa sa entablado. Narito ang ilang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa APEC, ang APEC is the Asia Pacific Economic Cooperation. Ito grupo ng lahat ng nasa Asia Pacific na mga bansa nag-uusap tungkol first time kasi sa 4 na taon. First time ito nagkaroon ng face-to-face dahil nga sa pandemya. At naging importante itong meeting na ito. At para sa akin din dahil nakilala ko yung mga leader, nakilala nila ako at napag-usapan talaga namin ang mga dapat gawin para maging mas magandang takbo ng ating mga ekonomiya ng ASEAN. Kaya't naman kahit na yun ang naging sadya namin dito, ay hindi ko talaga palalampasin ng pagkakataon na makasama ang Filipino community. Etong mga ginagawa namin pagbibisita sa Filipino community, ay sabi ko paano naman, bakit mag-speech marami, medyo pagandahin, pasayahin naman natin.
Ika nung staff ko, sabi nila, ito tinulungan ka. Ang ganda ng botong natanggap mo dito. Pero hindi natin sila nakampanya dahil pandemya nga eh. So hindi walang biyahe. So ang gawin natin, bigyan na magpatikim naman tayo sa kanila ng kampanya. Alam ko na live stream sa inyo. Kaya may konti tayong palabas at yung mga kanta na nadala namin sa kampanya ay siguro naman, sinasabi ko, lahat ng ating mga kababayan, dapat naman talaga ay kampanyahin pa rin natin kahit tapos ng halalan. Dahil ito lang ang isang bagay na ating magagawa para magpasalamat sa inyong napakabigat na suporta na binigay sa amin. At mukhang nagkakaintindihan ang mga magkakasama, ang tinatawag na member economies, kung ano yung mga pangangailangan, kung ano yung problema, kung ano yung kailangan gawin. Mukha naman, nagsasang-ayon kami sa isa't isa. Dito sa Thailand, Thailand has long been labeled, ang tawag dito is Kitchen of the World. Dahil sa kanilang natural resources, magandang weather, at saka yung kanilang year-round yung growing season nila, kaya napakaganda ng kanilang agrikultura. Number 13 ang Thailand sa global food exporter, tapos pang-apat sa Asia. Kaya nilalayo natin lalo pang pagitingin ang ating kooperasyon ng kaharian ng Thailand, lalo na sa larangan ng agrikultura. Ito rin ang ating itinaguyod sa ating mga pagpupulong sa mga pinuno ng mga bansa sa ASEAN region at sa kaugnayang mga bansa nang ako ay dumalo naman sa Cambodia para sa ASEAN Summit. Sa atin, ang pagpapaunlad ng ating agrikultura ang isang kritikal na layunin upang tayo ay maging mas matatag o yung tinatawag na resilient sa kabila ng mga hamon sa kasalukuyan at sa ating mga hinaharap natin na ilang taon. Bawat isa sa atin ay may mahalagang kontribusyon. Malaki ang kontribusyon ng ating mga OFW. Noong ilang beses na nangyari na nagka-financial crisis sa buong mundo, pati ang Pilipinas ay tinamaan. Ang bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas, ang bumubuhay sa amin ay ang sakripisyo ninyo. Ang bumubuhay sa amin, ang galing ninyo sa pagtrabaho, ang respeto na binibigay sa inyo ng mga tiga-Thailand dahil sa maganda ninyong trabaho. Tinanong ako minsan, tinanong sa akin, ano ba talagang pangarap mo para sa Pilipinas? Kako sa kanila, simple lang naman, wala nang gutom na Pilipino. Yun lang. Bahagi po yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At makalipas nga yan, ay haharap naman ang Pangulo doon sa iba pang mga miyembro ng delegasyon ng Pilipinas bago sila tutulak pabalik na dito sa ating bansa. Pero yung initial schedule na 8:30 ng gabi ay ginawa ho itong 10:30 ng gabi sapagkat may iba pang mga makakapulong ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. bago bumalik dito sa ating bansa. Sa dagdag pang balita, nagpahayag ng pangako sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern na palakasin ang kanilang pakikipagtulungan sa mga pagsisikap sa kalakalan at seguridad. Ginawa ng dalawang leader ang pangakong ito matapos tapusin ang kanilang bilateral meeting sa sideline ng 29th Asia-Pacific Economic Cooperation Summit doon sa Bangkok, Thailand. Parehong sinabi ni Pangulong Marcos at Prime Minister Ardern na masigasig silang makipagtulungan sa mga Pilipinong magsasaka sa mga bagong inobasyon sa pagsasaka upang mapataas ang sustainability at productivity. Sinabi rin ng Pangulo ng pakikipagtulungan ng Pilipinas at New Zealand sa kalakalan ay lumago. Itinaas din ni Pangulong Marcos ang pangangailangan na palakasin ang mga pagsisikap upang makamit ang kapayapaan. Ang daan tungo sa kapayapaan, ayon pa sa punong ehekutibo, ay nangangailangan na nagkakaisang pagsisikap mula sa mga miyembro ng rehiyon ng Asia Pacific at ng mundo. Sa mga karagdagan pa nating balita, nais ng Coordinating Council of Private Educational Associations
Association of the Philippines o COCOPEA na dapat ay maipatupad na sa susunod na academic year ang anumang pagbabago sa patakaran sa flexible o hybrid learning process. Ito ay may kaugnayan pa rin sa kautusan ng Commission on Higher Education para sa mga higher education institutions na magpapatibay ng buong face-to-face classes o mag-aalok ng hybrid learning sa ikalawang semestre ng kasalukuyang school year. Ayon ho dito kay Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines o COCOPEA spokesperson Joseph Noel Estrada, masyadong maiksi ang panahon para ipatupad ang kautusan sa second semester at magugunita mga kabombo. Noong Miyerkules ay inilabas nga ng Commission on Higher Education Chairman na si Prospero de Vera III ang Memorandum Order Number 16 na magpapahintulot na ang disposisyon ng paglipat sa ligtas na pagbabalik sa physical campuses at pagbabalik ng mga mag-aaral sa mga silid-aralan ay batayan bilang resulta nga ng hakbang sa pagbawi mula ho sa epekto ng COVID-19 pandemic. Para naman sa grupo, sinabi ni Estrada na ang mga natamo sa pagkamit ng digital learning platforms ay hindi dapat na isakripisyo sa pagsisikap na matupad ang pinakabagong order ng Commission on Higher Education. At ang Memorandum Order Number 16 ay nag-uutos din na dun sa mga kurso, yung lalo na yung may kinalaman sa paggamit ng laboratorio at yung on-the-job training at mga aktibidad ng National Services Training Program ay dapat na maisagawa ito pangunahin na dun sa mga lugar na kung saan naangkop ang naturang mga aktibidad. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya ay atin hong susubukang makausap itong kinatawan ng mga private learning institutions para makausap po natin ng lubos at makakuha tayo ng mga karagdagang detalye dun sa mga ginagawang hakbang ukol ho dito sa full face-to-face na sistema ng pag-aaral ng ating mga estudyante. Sa iba pang balita, mahigpit na kinundina ng mga leader ng Asia-Pacific Economic Cooperation ang nangyaring digmaan sa Ukraine. Nananawagan ang mga ito ng complete and unconditional withdrawal ng Russian forces mula sa Ukrainian territory. Sa kanilang 2022 Leaders Declaration, sinabi ng mga pinuno ng APEC na ikinalulungkot nito sa pinakamatinding termino ang pananalakay ng Russian Federation laban sa Ukraine at hinihiling ang kumpleto at walang kondisyong pag-alis nito mula sa teritoryo ng Ukraine. Karamihan sa mga miyembro ay maring kinundina ang digmaan sa Ukraine at iniin na ito ay nagdudulot ng matinding pagdurusa ng tao at nagpapalala sa mga kasalukuyang kahinaan sa pandaigdigang ekonomiya, pinipigilan ng paglago, pagtaas ng inflation, pagkagambala sa mga supply chain, pagtaas ng enerhiya at kawalan ng seguridad sa pagkain at pagtaas naman ng mga panganib sa katatagan ng pananalapi. Ang Russia ay miyembro ng 21 member Trade at Economic Cooperation, ngunit ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ay hindi dumalo sa summit ngayong taon sa Thailand at nagpadala lamang ng isang kinatawan. Ang 8 buwan na pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay nagdulot na ito ng mapaminsalang pagtaas sa pandaigdigang presyo ng pagkain at enerhiya na nagdulot naman ng milyong-milyong higit pa sa kahirapan at nagpataas ng tagutom para sa iilan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagang update mula ho sa ating team dyan sa paglilibot. Dahil ang publiko ay inaabisuhan po na suriing mabuti yung kalidad ng mga binibiling mga materyales para ho dito sa nalalapit na holiday season. Pangunahin na po, pagka mga ganitong panahon, yung mga Christmas lights, marami kasi mga substandard. Alamin natin ang mga update hinggil ho dyan. May ulat si Bombo Everly Rico. Inabisuhan ang publiko na suriing mabuti ang kalidad ng bibilhing mga Christmas lights ngayong nalalapit na Pasko para maiwasan ang anumang untoward incident. Kahit maulan, sinuyod ng Bombo Radio News Team ang ilang mga stalls na nagbebenta ng mga patok na pangdekorasyon ngayong nalalapit na Pasko at isa dito ang makukulay na Christmas lights. Kapansin-pansin na mangilan-ngilan pa lamang sa ngayon ang nagbebenta ng Christmas lights. Kung mayroon man, kakaunti lamang din ang kanilang stocks. Namataan namin si Nanay Leonor Almero na nasa sidewalks ng Libertad Public Market.
nagbebenta ng samot-saring dekorasyon pang Pasko. Siniguro naman ni Nanay Leonor na ang kanyang mga ibinibentang Christmas lights ay may magandang kalidad at pasok sa itinakdang safety standards ng Department of Trade and Industry dahil isa siyang wholesaler o bultuhan ang kinukuhang produkto mula sa supplier. Sa katunayan, marami na ring bumili sa kanyang mga panindang Christmas lights. Narito pa ang mga presyo ng Christmas lights na kanyang binibenta. May ordinary po tayo na mumurahin, 130. May tig 280 po. Ito po ma'am, 130 lang po ito. Ito yung ordinary, maliliit na klase. Tapos yun naman po, nasa 280 po yon. Itong tinatawag na curtain po is 600 po. Magandang klase po siya. Nagbigay din ng safety tips si Nanay Leonor sa mga naghahabol para bumili ng mga dekorasyon na Christmas light. Kung bibili po sila ma'am, i-double check na lang po nila bago nila bayaran. Ipa-testing po nila para sure po silang safety po yung binibili nila. Samantala, katuwang din na nag-abiso ang Bureau of Fire Protection o BFP para maiwasan ang anumang posibleng untoward incident sa Pasko, gaya na lamang ng mga sunog dahil sa mga depektibong Christmas lights. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio News Team kay Senior Inspector Glenn Celestial ng BFP Pasay NCR, sinabi nito na pinaigting pa nila ang pag-inspeksyon sa mga establishmento na nagbebenta ng mga Christmas lights. Nagpaalala din na dapat suriing mabuti ang mga bibilhing Christmas lights at busisiin ang packaging kung mayroong mga nakalagay na Import Commodity Clearance o ICC stickers, lalo na sa mga imported products para tiyak na pasok ito sa safety standards ng DTI. Nagpayo din si Senior Inspector Celestial sa paggamit ng lumang mga Christmas lights para maiwasan na pagmulan ng sunog. Before po natin gamitin yung mga Christmas lights, suriin po natin maigi kung ito po ba ay maayos, kagaya ng i-check po natin kung yung mga panaksak or yung saksakan is wala po bang sira. Then i-check po natin yung mga wires kung mayroon po ba itong putol o punit, kasi maaari po tayong makuryente or ito pa po yung magiging sanhi ng sunog. Then iwasan po natin ang mag-overloading po. Sa pag decorate po, planuhin po muna natin maigi kung saan po natin ilalagay yung mga decorations. Lalo na ang mga Christmas lights po natin ay may mga kuryente. So ilayo po natin yung mga light materials sa mga Christmas decors. Then kung hindi po natin ginagamit yung Christmas lights, i-turn off po natin ito, lalo na pag matutulog or aalis po ng bahay. Sa katunayan, may ilulunsad na oplan na tinawag na Jose Marichan, ang Bureau of Fire Protection, kung saan ang mga kawani nila ay mag-iikot sa mga bara-barangay at magpapakalat ng fire safety tips para maiwasan ang sunog sa Pasko at magkaroon ng isang matiwasay at maligayang Pasko. Una rito ay naglabas ng listahan ng Department of Trade and Industry ng mga brand ng Christmas lights na mayroon ng certification marks. Para matiyak na ligtas, dapat suriin kung mayroong valid Philippine Standard Certification marks para sa mga locally made Christmas lights at dapat may Import Commodity Clearance o ICC stickers naman para sa mga imported na Christmas lights. Maaaring masuri ang mga dekalidad na produktong Christmas lights sa website ng PS Christmas Lights 2022 at ICC Christmas Lights 2022. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kasundo naman ang mga alkalde ng Metro Manila at iba pang ahensya ng gobyerno na ganap na ipatupad ang isang komprehensibong plano sa trapiko para maibsan ang pagsisikip sa National Capital Region bilang pag-asamyan ng mas magandang aktibidad sa ekonomiya sa susunod na 5 taon. Sinabi ni Atty. Romando Artes, ang acting chairman ng Metropolitan Manila Development Authority, na kasama sa 5 taong action plan para sa traffic decongestion ang pagkumpleto
ito ng mga istruktura, particular na ang signal system sa 42 traffic bottlenecks na ang Project for Comprehensive Traffic Management Plan para yan sa Metro Manila. Ang proyekto ay pinunduhan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Dagdag pa ni Artes na kasama rin sa proyekto ang pagpapahusay sa Intelligent Transportation System, pagpapalakas sa mga regulasyon sa trapiko, pagpapatupad at kaligtasan sa kalsada, pagtataguyod ng mga aktibong transportasyon at pagbuo ng isang komprehensibong database ng pamamahala ng trapiko. Idinagdag pa niya na ang action plan ay nagre-rekomenda din ng pagbabalangkas ng mga komprehensibong traffic management plan ng mga local government units, pagpapalakas ng network ng transportasyon sa Metro Manila, pati na rin ang pagpapalakas ng mga kapasidad ng pagpaplano ng nasabing kagawaran sa pamamahala ng trapiko at ang koordinasyon nito sa mga kaugnay na organisasyon. Sa kanyang bahagi, ang punong kinatawan ng JICA Philippines na si Takema Sakamoto ay nagpahayag ng kailang pangako na suportahan ang mga pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtugon nito sa traffic o pagsisikip ng trapiko sa pamamagitan ng pag-aalok na ibahagi ang mga karanasan ng Japan sa pamamahala ng trapiko, particular na sa ITS at sa public o private-public partnerships. Naghatid na huyan sa atin sa oras na 25 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Tiniyak naman ng Labor Minister ng Saudi Arabia kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkakaroon ng insurance system. Ito ay nakalaan para sa mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho doon sa Saudi Arabia. Ito ang kasunod nga ng nangyaring bilateral meeting sa pagitan ng punong ekutibo Marcos kay Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman doon sa sidelines ng Asia Pacific Cooperation Summit sa Bangkok, Thailand. Ayon pa kay Pangulong Marcos, tinitiyak sa kanya ng pamahalaan ng Saudi Arabia na hindi mauulit ang hindi pagbibigay ng claims ng mga manggagawang Filipino ng dahil lamang sa pagsasara ng ilang kumpanya na pinagtatrabahuhan ng mga ito matapos na magdeklara ng bankruptcy. At sakali man na magkaroon ng pagkalugi ang employer ng isang Filipino na nagtatrabaho sa Saudi, ay insurance company ang siyang magbabayad ayon pa sa Pangulo para makakuha pa rin ng sahod na hindi naibigay ng mga employer doon sa ating mga kababayan na nagtatrabaho sa naturang bansa. Sa gitna ho nito ay kinilala naman ni Pangulong Marcos ang mga hakbang ng pamahalaang Saudi Arabia na anyay malaking tulong para sa mga manggagawang Filipino na nagtatrabaho sa naturang bansa sa gitna na rin ng sitwasyon dyan sa gitnang silangan. Una nga dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nagpahayag ang Saudi Arabian government na babayaran yung mga naapektuhang overseas Filipino workers ng nangyaring bankruptcy doon sa ilang construction companies, lalo na noong taong 2015. Nawagan naman ang mga stakeholder ng industriya ng pangingisda para sa paglikha ng isang Department of Fisheries upang matugunan ang mga isyong bumabagabag sa teritoryong karagatan ng bansa. Sa payag na nilabas ni former Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director Attorney Asis Perez, sinabi rito na matagal na itong panawagan ng mga nasa industriya. Anya dapat nating pangalagaan ang exclusive economic zone ng bansa at makikitungo sa mga international na isyo. Ang isang maliit na ehensya tulad ng BIFAR ay hindi sapat para gawin ang lahat na mga gawaing iyon. Kailangan umano bumuo ng isang balangkas ng patakaran na magtitiyak na ang pribadong sektor ay magiging inspirasyon, mamuhunan, maglagay ng pera upang ang pangisdaan na bahagi ng blue economy ay ganap na maisakatuparan. Suportado naman ang Philippine Rural Reconstruction Movement ni President Edicio de la Torre ang nasabing hakbang. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating balitang palakasan. Ano na kaya mga kaganapan dun ho sa Doha, Qatar, kaugnay ng nalalapit na mga laban dyan sa FIFA World Cup? At iba pang mga aktibidad ho sa iba't ibang panig ng mundo, tutukan lamang yan sa ating mga pagpapatuloy ng balita. Samantala, desidido naman na ipagpatuloy ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. yung mahigpit na paninindigan laban sa iligal na droga na
sinimulan noong nakarang administrasyon. Ito ang sinabi ni Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers sa kanyang pakikipag-ugnayan kay Pangulong Bongbong Marcos bilang reaksyon daw sa pagkakatuklas na naman ng ilang ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency doon sa 2 laboratorio ng shabu sa loob ng Ayala Alabang Village dyan sa Muntinlupa City. Dagdag pa ng mambabatas ang walang humpay na kampanya ng law enforcement body laban sa mga illegal na droga ay nagpapatunay lamang ng Administrasyong Marcos ay seryoso pa rin doon sa pinaigting na kampanya at krusada upang palayain ang ating bansa mula sa kamay ng matagal nang umiiral na mga drug lords dito sa ating bansa at kalat na sa lipunan. Si Barbers ang namuno sa House Committee on Dangerous Drugs at binati rin ng veteranong mambabatas itong si Philippine Drug Enforcement Agency Officer in Charge Gregorio Pimentel para ho sa isang job well done umano at nagpasalamat din para sa pagkakadakip doon sa mga suspect. Hinimok pa ng kongresista na magsagawa rin ng follow-up operations at alamin kung paano nakapasok sa ating bansa ang mga materyales dito sa paglikha ng illegal na droga. Magugunit ang ilang pagkakataon ng sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at pagkatapos nga ng kanyang panalo ay tuloy pa rin ang magiging laban sa illegal na droga kahit noong kampanya ay sinabi rin ho ito ng Chief Executive at yan daw ay dahil nasimula naman ng Duterte administration ay pagpapatuloy pa rin ang laban kontra sa illegal na droga. Samantala naman, pinalakas pa ng Department of Energy ang kampanya at pagbabantay laban sa mga nagbebenta ng gasolina na nakalagay sa bote. Ito ay kasunod ng naobserbahan na talamak na pagbebenta ng tinging gasolina kahit sa bahagi ng reyon, lalo na sa Mindanao. Sinabi ng Department of Energy Field Office Mindanao na hindi tiyak ang kalidad ng gasolina sa ganitong tindahan. Bukod sa paglabas sa Department of Energy Retail's rules, mapanganib din sa buhay at ari-arian ang pagbenta ng nakaboting gasolina na kalimitang nakikita sa bote ng soft drinks, galon at iba pang kahalintulad na lalagyan. Sa mga karagdagan pa ho nating mga balita, mga kabombo, mga Kastar Nation, pinalutang naman ng Palasyo Malacanang ang ideya na ituloy ang pakikipagkasundo o pakikipagsosyo sa France kaugnay ho dun sa nuclear energy projects. Sinabi nga ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nagkaroon siya ng napakalawak at produktibo na bilateral talks dito ho kay French President Emmanuel Macron, kung saan ay tinalakay nila ang iba't ibang aspeto at iba't ibang sitwasyon na mapapakinabangan ng ating bansa, partikular na nakatuon ang kanilang naging pag-uusap sa isyong pang-enerhiya at depensa. Pati na ho yung aspeto ng agrikultura ay natalakay din sa pag-uusap ng dalawang lider ng mga bansa. Dagdag pa ng Pangulo ay hinikayat niya si Macron na pag-usapan din ang tungkol sa enerhiya dahil ang France ay isang bansa na nangunguna nga sa pagtataguyod ng nuclear energy at batay nga sa karanasan ay lubos na malawak at talagang maasahan ang nasabing produce na enerhiya ng nasabing bansa at posibleng ito rin ang maging susi para sa ating bansa na makamit ang kinakailangang supply ng enerhiya at mapigilan yung mga posibilidad na magkaroon ng krisis sa hinaharap na pagkakataon kaugnay pa rin sa usapin ng enerhiya. Tinalakay din mga kabombo, mga Kastar Nation, ang tungkol sa depensa o yung defense and capability ng ating bansa at yan ay nahimay doon sa kanilang pagpupulong. Itinuro nito ang pagkakaugnay hindi lamang sa pandaigdigang ekonomiya kundi na maging sa mga estrukturang pampolitika sa buong mundo na isinasangkot ng France ang kanilang sarili. May kinalaman ho sa pagtulong sa depensa at yan ay may kinalaman din dito sa mga usapin sa rehiyon ng Asya. Ipinagmalaki rin niya ang agrikultura upang makakita pa raw kung paano nga makakakuha ng tulong ang Pilipinas mula sa ibang
mga bansa. At ito naman umano ay makatitiyak na magiging produktibo at mapupunta sa mga kinakailangan at angkop na recipient na siyang magpapalakas naman ng ating agrikultura sa pagproduce ng mga produkto. Napag-alaman na bago umalis sa Thailand, ang Pangulo ay nagkaroon din ito ng bilateral at iba pang other meetings may kinalaman doon sa kapakanan ng ating mga overseas Filipino workers at pati na yung mga negosyo na maaaring pasukin pagdating ng ilang mga banyagang mamumuhunan dito sa ating bansa. Kasama rin sa mga nakadaupang palad ng Pangulo ang pinuno ng New Zealand, Australia at maging ng Thailand. At makikipag-usap din ang Pangulo sa iba pang mga leader ng iba't ibang grupo at pati na yung Filipino community ay nakausap din ng Pangulo at nagkaroon pa ng makulay na programa nitong hapon at yan ay bago bumalik ang Pangulo dito sa ating bansa dahil 4 na araw yung kanyang naging pagbisita at para sa kanya ito ay naging produktibo. Sa iba pang balita naman, pinaalalahanan ni Civil Service Commission ang lahat ng opisyal at empleyado ng gobyerno hinggil ito sa no-gift policy, lalo na ngayong holiday season. Sinabi ni Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada na 3 batas ang nagbabawal sa pagtanggap at paghingi sa sinumang manggagawa ng gobyerno na mga regalo, serbisyo at pabor sa publiko. Sa ilalim ng Presidential Decree No. 46, pinaniniwalaan na kinakailangan na maglagay ng mas maraming ngipin sa mga umiiral na batas at regulasyon upang mapuksa ang lahat ng maiisip na anyo ng graft at corruption sa serbisyo publiko na mga miyembro nito ay hindi lamang dapat maging tapat, ngunit higit sa lahat sila ay sa mga hinala at kapintasan. Ipinagbabawal ng Republic Act 6713 at 3019 ang direkta o hindi direktang paghiling o pagtanggap ng anumang regalo, share, porsyento, benepisyo para sa kanyang sarili o para sa sinumang tao na may kaugnayan sa anumang kontrata o transaksyon sa pagitan ng pamahalaan at anumang iba pang bahagi kung saan ang pampublikong opisyal sa kanyang official capacity ay kailangang mamagitan sa ilalim ng batas. Pinaalalahanan din ni Lizada ang pinuno ng ahensya na maging halimbawa sa kanilang mga empleyado. Bukod sa pagtanggap ng mga regalo, ipinagbabawal din ang solicitation sa anumang anyo. Samantala, pinaalalahanan din ng Bureau of Internal Revenue ang kanilang matanggapan na magalang natanggihan ang lahat ng uri ng regalo mula sa mga nagbabayad ng buwis. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation. 36 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga mamamayan binahagi ang kanilang plano para yan sa Christmas holiday pagkatapos ng 2 taong lockdown dahil sa COVID-19. May pag-ulat si Bombo Eliza Eclarinal. Ibinahagi ng ilan nating mga kababayan ang kanilang mga plano ngayong mas papalapit na ang Christmas holiday matapos ang 2 taong lockdown dahil sa pandemya ng COVID-19, partikular na sa ating bansa. May mga nagsabi na mag-celebrate sila ngayong taon, ngunit hindi ganon kagarbo o kabongga dahil bumabawi pa lamang sila para magkaroon ng panggastos. Kung maaalala, 2 taon tayong na-lockdown na kung saan hindi pinapayagang lumabas at magsagawa ng mga gatherings at celebrations dahil iniiwasan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Kaugnay niyan, binigyang diin ng ilang mga eksperto na ang gatherings at Christmas parties ay high risk para sa COVID-19 transmission. Liban nito mga
kabombo at ka-Star Nation, ibinaba na din kasi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask sa loob o sa labas man ng mga pasilidad. Kaya naman, kumuha ang Bombo Radyo ng ilang mga impormasyon na galing sa ating mga kababayan na mga tindera at mamimili. Pakinggan natin ang sunuran nilang mga tinig. Hindi ako nag-celebrate ng bongga kasi yung nagdaan na pandemic, nagtinda rin kami, hindi kami kumita. O yun, sa gabi, nagtitinda ako tapos maaga na lang umuwi para magsalo-salo kami ng mga kapatid ko. Wala akong asawa single lang. Kung mayroon kami panghanda, ma'am, maghahanda kami. Pero wala kami. Kasi nahirap na kami, ma'am. Ito lang negosyo na yung balloons lang eh. Kulang pa, ma'am. Minsan mangungutang nga kami sa Bombay para lang makaano kami. Tapos hulugan namin araw-araw. Hanapan rin namin paraan, ma'am. Makaipon kami para makahanda rin. Kasi laking pasalamat natin nga na na tayo ngayon. Na luwag-luwag na, wala nang yung lockdown. Parang ginhawa na. Ito na umano ang pagkakataon ng ilang mga mamamayan para mag-celebrate muli matapos na manatili ng 2 taon sa loob ng kanilang mga tahanan. Actually po, mga kapatid ko may mga pamilya na. Nung last 2 years, di kami naganda. Bumili lang kami ng pagkain. Pero ngayon, siguro pwede nang magluto para mabuo yung pamilya, buong mag-anak, magkaroon ng reunion. Maganda na ang panahon natin ngayon. Pwede na tayong lumabas ng walang face mask, face shield. Kailangan lang po konting ingat din. Pupuntahin ko sila sa bahay. Pati yung kapatid kong lalaki, lahat sila, pati yung mga bata. Kaya lang yung nasa malayo, siguro next year na. Kasi may mga bata silang iluluwas din. Pagdating na lang ng kapatid niyang bunso, saka kami magse-celebrate ng maganda. Ngunit mga kabombo at ka-Star Nation, mahigpit pa din namang pinapaalala ng mga ahensya at gobyerno ng Pilipinas na kahit niluwagan na ang COVID-19 protocols, ay dapat pa ding isipin na hindi pa nawawala ang nasabing virus na patuloy pang kumakalat sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 41 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Muling nagbabala ang Department of Health sa publiko hinggil sa mga ibinebentang peking gamot, lalo na sa internet. Ayon kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, maaaring magkaroon ng masamang epekto sa ating kalusugan ng mga naglipa ng peking gamot. Dagdag pa ni Vergere, imbes na gumaling ay baka sakit palalo ang mapala at ang dati ng may sakit ay lumala. Posible pang magkaroon ng komplikasyon kapag ito ang ginamit. Samantala, sa data ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police, umaabot na sa 53 million pesos ang nakumpiskang halaga ng mga peking COVID-19 test kits at nakumpiska yan mula ng taong 2020. Maliban sa online selling ng gamot, delikado rin ang ibinebenta sa mga bahay-bahay, lalo na yung hindi na nakalagay sa proper packaging ho nito. Ibig sabihin, hindi na nakalagay dun sa kahon o kaya naman mga silyadong balot. Wala kasing katiyakan na ligtas ito na inumin at sa halip ay mas malaki pa ang dalang panganib. Lalo na kung hindi na mabasa yung expiration date, yung manufacturing area at kung ano pa, yung mga nakapaloob na sangkap sa mga ibinebentang gamot. Nais naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura na tutukan ng Department of Agriculture ang retail price ng mga karning baboy at manok habang papalapit ang holiday season. Ito ay matapos napansin ng Agriculture Group na hindi akma ang retail price sa mga palengke sa farm gate price ng presyo ng karne. Ayon pa kay Samahang Industriya ng Agrikultura Chairman Rosendo So, napansin nila na ang farm gate price ng manok na nasa 108 hanggang 110 pesos ay dapat nasa 165 pesos ang retail price. Ngunit mabibili ito sa merkado ng nasa 185 pesos.
Pagdating naman sa presyo ng bigas, may programa ang Kagawaran at ang National Food Authority para gawing mura ang presyo ng bigas sa merkado. Sa pagsasanib puwersa umano nila, nabibili nila ng 19 hanggang 20 pesos kada kilo ang palay para makatulong ito sa mga magsasaka. Ito ay lalo pat mataas ang singil sa krudo na ginagamit sa mga makinaryang pagsasaka ng mga palay. Samantala, sinusuri naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang usapin ng right-of-way, gayon din ang pulisiya at programa para sa acquisition at iba pa hong legal concerns na saklaw ho ng kanilang mga ahensya o ng kanilang ahensya. Ibig sabihin, yung mga patuparing proyekto na hindi maisakatuparan dahil pa rin sa naturang mga usapin. Layunin umano ng hakbang ng naturang kagawaran na magkaroon ng high-impact projects ang pamahalaan na Build Better, More program at yan ay may sasakatuparan lamang kung nagtutugma at nagkakaroon ng proper clearance doon naman sa mga nagmamayari ng mga lupang naapektuhan ng mga proyekto ng pamahalaan. Kaya naniniwala ang ilang opisyal na makakatulong sa departamento ang Infrastructure Right-of-Way Management Application kung saan ay pinapayagan ang automation ng right-of-way documents. Gayon din ang relokasyon ng mga poles o yung mga poste na pag-aari ng electric cooperatives na kung minsan ay nagiging sagabal upang maisagawa at maitayo ang mga proyekto. Pati na yung funding at claims ng mga may kinalaman sa Certificates of Ancestral Domain na mga title at Certificate of Ancestral Land Titles. Pinagsusumiti naman ng Malacanang ng status update ang kagawaran para hudon sa mga hindi pa rin matapos-tapos ng mga proyekto na may suliranin sa issue ng right-of-way. Pinangunahan ng Climate Change Commission ang panibagong tree planting activity sa La Mesa Nature Reserve sa Quezon City. Ayon pa sa grupo, bahagi ito ng kanilang pagunita sa ika-15 na Annual Global Warming and Climate Change Consciousness Week na nagsimula ngayong araw at sa pagtalima sa bili naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na iporsige ang reforestation program. Nabatidid ang daang puno ng nara, dao at sablot na isang rainforest tree ang itinanim sa bahagi ng La Mesa Watershed Protected Area. Pinangunahan ito ni na Commissioner's Vice Chairman ng Executive Director Robert Borge at Commissioner Rachel Herrera. Kasama rin sa lumahok sa aktibidad ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, private sector at civil society group. Naniniwala ang Marcos administration ng pagpaparami ng maitinatanim na puno ay makakatulong ito para mapababa ang impact ng climate change sa ating bansa. Kasama na ang flash floods at landslide. Bombo International News. Magpupulong ang United Nations Security Council upang tatalakayin naman ang sunod-sunod na ballistic missile ng North Korea sa araw yan na Lunes. Ito ay may kaugnayan nga sa kahilingan ng United States matapos naglunsad ang Pyongyang ng isang intercontinental ballistic missile na may kakayahang makarating sa US mainland. Sa inilabas na payag mula sa US Commission o US Mission to the United Nations, sinabi nito ng 15-member Security Council ay may responsibilidad na protektahan ang pandaigdigang kapayapaan at seguridad at ang non-proliferation regime at itaguyod ang sarili nitong mga resolusyon. Ang relevant Security Council resolution ay dapat naganap na may patupad at ang Democratic People's Republic of Korea ay dapat managot sa paglapag sa mga ito. Nauna nang sinabi ng isang mataas na opisyal ng Amerika na ang pinakabagong missile test ng North Korea noong Biyernes ay isang uri na maaring tumama nga sa maraming bansa. Inihayag naman ng opisyal ng Washington ay regular na nakipag-ugnayan sa China na kasama ng Russia ay humarang sa kamakailang mga pagsisikap ng Amerika na palakasin ang mga parusa ng United Nations sa North Korea sa mga missile test nito. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar.
mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung Boston Celtics, nangunguna pa rin sa standing para sa Eastern Conference ng National Basketball Association, habang itong Milwaukee Bucks, ano naman kaya naging kapalaran? Yan at iba pang mga balita. Pampalakasan, hatid po yan ni Bombo Victor Liantino. Napanatili ng powerhouse team Boston Celtics ang kanilang pangunguna sa standings para sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Makaraang manalo ito sa kanilang laban sa New Orleans Pelicans sa score na 117-109 sa kanilang siyam na sunod-sunod na panalo. Nagpakitang gilas naman ng kanilang shooting guard player na si Jaylen Brown at pinakawala ng 27 points, 10 rebounds at 7 assists upang pangunahan nito ang kanyang kupunan. Sa galing at liksi naman ng Celtics ay hindi man lang umubra ang mga puntos na binitawan ng small forward player ng Pelicans sa si Brandon Ingram na may 25 points at 7 assists sana, at tuluyan na nga nilang nalasap ang ikapitong talo ngayong season ng National Basketball Association. Pumapangalawa pa rin sa standing para sa Eastern Conference ng National Basketball Association ang Milwaukee Bucks sa kabila ng kanilang pagkabigo na manalo laban sa Philadelphia Sixers sa score na 110-102. Naging bayani para sa pagkapanalo ng Sixers ang center player nilang si Joel Embiid nang nagpakawala ito ng pangkalahatang score na 32 points, 11 rebounds at 8 assists. Samantala, hindi nakapagpatuloy sa laro para sa Sixers ang 22 years old star guard player na si Tyrese Maxey nang na-injured ang kanyang kaliwang paa bago matapos ang halftime, at nakapagtala sana ito ng 24 points, 4 rebounds at 5 assists. Sa panig naman ng Bucks ay pinangunahan ng 27-year-old forward player na si Bobby Portis ang kanilang team sa score na 21 points at 11 rebounds. Umalalay para sa Bucks si Giannis Antetokounmpo at nagpakawala rin ng 25 points at 14 rebounds. Nahirapan namang ipasok ni Giannis Antetokounmpo ang kanyang free throw dahil na rin sa ingay ng mga taga-suporta ng Sixers. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sa dagdag pa ho natin mga balitang palakasan, yung first ever Pinoy gold medalist sa obstacle course racing na si Elias Tabak ay nakatanggap ng 7 Guinness World Record. Impresibo! Alamin natin ang mga pag-uulat na yan mula ho sa Star FM Baguio. Nakatanggap ang first ever Pinoy gold medalist sa obstacle course racing na si Elias Tabak ng 7 Guinness World Records ngayong taon. Kabilang dito ang highest sky running marathon, highest altitude vertical kilometers, highest trail ultra marathon, highest altitude marathon, highest sky running ultra marathon, highest altitude sky running at highest altitude trail marathon. Sa naging pahayag sa Star FM Baguio ng atleta mula sa Davao del Norte, inilarawan nito ang hirap ng training na kanyang ginagawa para sa mga pagkilala na kanyang nakukuha. Nagpasalamat din ito sa mga taong sumusuporta sa kanya. Sabi, hirap yung training. Pero kinakailangan mong gawin kasi bandera ng Pilipinas na dinadala mo. Hindi lang kapakanan mo kasi sarili mo na yung iniisip ko maglaro ako, yung mabigay mo talaga yung desire mo sa heart mo, mabigay mo talaga. Sa training, hindi ka talaga patulog-tulog dyan ka lalakas. Grabe yung hirap pero makita ko naman dun sa paglaro ko. Salamat ako sa in behalf sa Pilipinas Obstacles Federation na palain na suporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat na mga kaibigan ko na naniniwala sa akin. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa first ever Pinoy gold medalist sa OCR na si Elias Tabak. Sa kasalukuyan, si Tabak ay nasa Nepal para depensahan ang kanyang titulo sa ginaganap na 2022 highest obstacle course racing world championship sa Mount Everest. Si Elias ang reigning champion sa world highest
OCR na kanyang napanalunan noong nakaraang taon sa Mount Kilimanjaro, South Africa. Siya din ang kauna-unahang Pinoy at Asyano na nakatapos sa top 20 ng Spartan World Championships 2021 na ginanap sa Abu Dhabi, UAE. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Itong martial artist naman ho, nakababayan natin, ay mas pinaigting pa yung kanyang pag-iensayo. May laban sa darating na araw ng Martes, kanyang ilalaban ho ito doon sa Bali, Indonesia. Alamin natin ang nakalap na ulat at mga impormasyon ng Star FM Dagupan. Pinaigting pa ng Filipino martial artist na si Roel Bagsik Pañales ang kanyang pag-iensayo bago umalis ng bansa na nakatagda sa Martes para sa kanyang debut sa Brave Combat Federation Ring na gaganapin naman sa November 26, 2022 sa Bali, Indonesia. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa Filipino MMA fighter, ibinahagi nito ang kanyang salobin para sa kanyang pangalawang international fight kung saan makakaharap niya ang veteranong si Muhammad Farhad. Nag-iwan din ito ng mensahe sa kanyang mga taga-suporta. Hindi rin biro ang opponent ko ngayon na si Farhad. Siya yung superstar ng Indonesia. Napaka-veterano niya. 14 years na yata siya naglalaro. Ako kaka 2 years lang. Pero walang imposible sa lahat. Tiwala lang kay Lord. Lahat ng para sa'yo ipagkaloob niya. Sana mapanalo ko ito ngayong November 26 sa Indonesia Valley. See you soon after the fight. God bless. Thank you. Samantala, isa pang Pinoy na lalaban din sa naturang event na kasamaan din ni Roel Bagsik Pañales sa The Incredible Team ay si Kenneth Smooth Maningat. Ayon kay Pañales, natanggap ni Maningat ang 1-week notice upang labanan si Yasu Almabayev matapos magkaroon ng injury ang dapat sanang makakalaban nito. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ito namang ina, nagtinaguri ang golden boy na si Carlos Yulo. Masayang ibinahagi sa Bombo Radio Philippines yung kanilang experience ng kanilang pamilya dahil hindi lamang si Carlos Yulo yung namamayagpag, pati na yung mga kapatid nito. Alamin natin ang nakalap na ulat ng Star FM Bacolod. Matagumpay na nakapagbulsa ng mga panalo ang dalawang nakababatang kapatid ni Artistic Gymnastic World Champion Carlos Yulo sa katatapos lang na 2022 JRC Artistic Gymnastics Stars Championship sa Bangkok, Thailand. 4 na gold medals ang nakuha ni Eliza Andriel Isa Yulo mula sa women's individual all-around, floor exercise, vault at uneven bars. Habang si Carla Jarel Eldrio Yulo naman ay may 1 gold sa floor exercise, 4 na silver medals sa men's individual all-around, pommel horse, vault, parallel bars at bronze sa steel rings. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Angelica Yulo, ina ng artistic gymnasts siblings, proud siya at sobrang masaya sa nakakahangang panalo ng mga anak kung saan magandang simula umano ito sa kanila ni Iza at Carl sa pag-abot ng maraming tagumpay kagaya ng kanilang kuyang si Kaloy. Ito yung nangyari ngayon na competition na ginanap is umpisa pa lang to. Kaka-start pa lang nila as a junior So marami pang pagdadaanan. Parang nung nangyari kay Kaloy, maraming competitions ang sinalihan. So marami pa. Nag-uumpisa pa lang sila actually. Labis din ang nagpapasalamat ang ina ng 3 magagaling na Pinoy gymnasts sa lahat lalo na sa Gymnastics Association of the Philippines, Philippine Sports Commission hanggang sa mga coaches na hindi din pinababayaan ang kanyang mga anak mula kay Kaloy at sa dalawa pa nito mga nakababatang kapatid. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italan 57 pesos and 26 centavos. Katumbas ng isang US dollar, ang Hong Kong dollar naman ngayon may katumbaso na 7 pesos 34 centavos at yung Singaporean dollar 41 pesos and 80 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos and 28 centavos at ang euro ay 59 pesos and 54 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tayo magtapos, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need.
to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba kung saang bansa naging kaugalian ng mga residente na maglitson ng kambing sa panahon ng Pasko? Ito ay mula sa East Africa. Ang mga kambing ay binibili yan sa lokal na merkado o local market upang ihawin sa araw ng Pasko. Ang hapunan sa Pasko ay isang malagang bahagi ng maligaya na ritual doon sa Africa. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 36 days to go bago ang Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo Radio News Center, Makati. At yan ang atin pang mga balitang inabangan sa kabuuan po ng maghapon at sa buong linggo. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa mga kabombo kag mga ka-Star Nation, may nabilin 38 dias na ang Pasko na. Marabog gid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ang gabi surat sa Bacolod, Negros Occidental, kabilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, nagaplag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 19, sa bahin sa bulan niya makabanan sa Nobyembre tuig 2022. Kapos ang ato sa rin kumakot mataga para mati na to, no? Sa sarima ulano naman iya nga kapunanon, no? Subo nga daw iya sang Sabado. Medyo limitado, no? Ang giho sa pila na to sa rin kamakauturan sa rin nga weekend. Pagod man nga ti malain ang aton sa rin nga panahon. No, so hindi magpabaya sa ato sa ring ikayong lawasan, no? Kaya ito importante man nga makabanan sa ato sa ring mga kabombo, no? Ang pag-aamlig naton sa aton ikayong lawas.
Balon kay proteksyon sa tiyon ni magwa kita sa ato si tagsa ka mapuloy-an, no? Kag ti siyempre kun ano man adang aton sa nga mga helikopter niya, no, sa bahin sang siriya nga mga tinakna. 5 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi, ano, ato labing tropang doon. Pila ka madragkuan ta nga mabalita sa aton siri nga mga top stories of the day, mga dragkuan nga mabalita, balita lokal. Nalabot naton niya makabaran ang aton nga City Legal Officer, no, sa diri sang kuan, ano, sa City Legal Office diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Pagi sa kay Attorney Carlos Ting, no, Jr. ang ining pagpanumdom. Dugang niya makabaran sa aton nga City Legal Officer sa siring ginapatigayon, no, o konparayon nga pagsurod naton, no, sa siring Memorandum Circular number 21 sa Department of Interior Local Government o kon sa bahin sang DILG ang ining road clearing operations, ang pagpanghawan sa aton siring mga dalanon, no, sa mga illegal structures. Tikon madumduman sa aton sila nga makutang kapon yang adlaw, no, amo ni agin sugata dira sa mga kuan, no, sa mga naga-occupy ya, no, sa Lopez Haina, hindi bilang kabaligya sa furniture sa gusto mo magbakal ka sang double deck, bakal ka sang katre, bakal ka sang mga bangko, pahimo kada mga kuan, no, mga cabinets, no, arada, no, sa bahin niya makabaran sang Lopez Haina, no? So ti madumduman sa ato sa makotan sa time sa previous administration ang ining mga pagpanghawan, no, may panumdom na ini sang una nga ti kun pwede, no, sa nga ti hindi na magbalik, no, sa bahin sang sining nasabit iya makabanan, no, nga mga structures, no. So ti galing kay ti saghapon, no, balikat ti katanlang nagabinalik naman sila. So, duman nato niya makabang kahapon, no, ang grupo sang bitaw with Police Major Junji Liba, no, kamakatapos ang City Legal Enforcement Unit na enforcement team, no, ang nagpang kakas, no, sa mga structures nga nagatungtong sa bahin sang mga major roads o kamadalano naton. Di kay nagibalikan na to na dito iya makabaran ang kuan, no, ang aton sa ring managabaligya sa furniture sa kung pwede kuno pa balon sila na antes kuno nga kuan, no, antes nga magparigyan sa road clearing operations. So tido ka klaro naman ina why ini ginlip ang ining Memorandum Circular number 21, no, ang road clearing operations, no, ginapatigayon until now. Ti abag merkado gay naton talaga matamat naman sila gani binalik man, no, sa bahin sa ato sa ring mga merkado, no. So ti manotisyahan naton, no, sa diri makabanan ang ining pagbinalik naman sa mga street vendors sa mga merkado. Ti why na agyan, no, ang aton sa ring mga manog pumulakal dira, no, ama pumuluyo. Wala na yang sang agyan kay ti puro na lang nagapwesto nga mautod naton. Tuod pangabuhi man na, pero ti hindi man na sila nga daw hingabot gida, kundi nga dapat ibutang ta sa order ang tanan. Ti pero na sa Lopez ay nada sa tion sang Kapuranon suno sa kay Attorney Carlos Ting, no, hambal niya gani ti pinaka-busiest street ginada sa tion sa Kapuranon kag sa aga mga during rush hour, no, nga nagaginutok ti imbes nga 4 lanes na nahimo na lang nga 2 lanes. Kay ang duha ka linya sa karsada gin-occupy gid sa mga manugbaligya sa furnitures dira sa Barangay 27. Hindi man na insakto, no. So that's why nga dapat kuno tagi dinhi idiron, no, kag ti padugang sang City Legal Officer naton nga ti siya hindi lang amuna kundi libuton naton ini. Expectaron ta by next week, no, ang ining pag naman, no, pag operate sa aton sa ring mga kapulisan kag City Legal Enforcement Unit, no. Kung paperbahan ako, no, sa alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez, no, ining executive order nga naga-direct bala sa naglain mga agency, police, no, bitaw, City Legal Enforcement Unit, no, kag bisan pa gani mga barangay,
pwede niya makadimulis sa cinema structures nga nagatungtong sa mga major roads na to. Di sa una limpyo gid ni, no? So dira sa Mahilado daw na notice naton dira nagabinalik naman. Di ba sa una ubos ginada sila. Subong ara naman nagatungtong naman ti nila maglain ang buot nyo. No, kung matulupangda naman kamo da kag mangin inyo na ang tiyempo, no, sa di makabaran sang pagdimulis naman. Sige, no, so ano pa gid ang mga balita naton? Diri man sa aton sari nga pangalagad, no, diri sa aton sari nga palatuntunan. Hibaloon tani karon, no, ang ining sa bahin nga makabanan, no, sang reklamo, no, ni reklamo sa isa sa mga job order. Diri sa may bahin niya sang sudad niya sang Bacolod, no, nga ini siya ang wala na naswelduhan. Wala na ni siya naswelduhan, no, sa iya sa nga trabaho. Sugod sa tekdan nga July kag August, no, ini siya makabanan ang naswelduhan, no, sa valor ang 20,000 pesos, no, kay tag 10,000 nimo, no. Ang ining sabit iya makabanan nga sweldo sa mga GO naton. No, so kung tag 10,000, no, so duha ka bulan 20,000, no. So pro galing sa di makabanan sa ato sa nga mga kauturan, subong nagreklamo sa nagdangop sa diri sa Bombo Radio kay wala sa kuno na swelduhan pila na ka bulan. Pero ginobrahan niya. Diri na karon magapadulong ato sa diskusyon sa di makabanan, no, sa sining pahayag kahapon sa press conference, no, ni Mayor Alfredo Benitez, no, nga kapin sa 1,500, no, 1,500, no, kama GO ang wala iya sa open pens kag considered volunteers without pay. Ano niya ang ginapasalig sang iban nga kuno maswelduhan ang ining mga GO naton. May kapin o kabugusan nga 1,500 ka mga Bacolod City Government Job Order Workers, no, nga wala sang sweldo, no, kag wala sa official appointment, no, are considered as volunteers, no, and will not be paid. Kasakit. No, so dito ba kabranti mangkuton mong ibanti sa inari kamo diri ti kay volunteer man kami, pero do may nabatian kita nga mga GO nga nagahulat sa sweldo bisan volunteer. Di ko magsiling ka nga volunteer, no? Kwani pakita mo na yung abilidad mo dahil ang kapisan mo, ang imo sining nablang ti kusa na way kada ginasugo, no, do dedikado kada sa obra mo, kumbaga do part sang screening, no. Halin sang July of 2022, no, so kay ti may kabukusan, no, nga 3,500 GOs, no, ang officially appointed from October to December. Amo na kuno ang bayran. Ti ang 1.5 ini mga 5,000 tani, no? Ti ang 1.5 ano matabo sa ni? Sa mga nagasiling ati volunteer kamo okay lang. Sa inyong hindi kamo maswelduhan, pero ti ano niya, no, ang gipromisahan ninyong swelduhan nyo, ti wala nyo maswelduhan, no? Nagreklamo siya, nagpadulong sa makabandi sa estasyon, no, sa Bombo Radio, no? So dugang pa diri ni Mayor Benitez nga 800 ka man GO appointment assigned sa mga schools kag 2,700 diri ang sa Bacolod City Government Center. So mga kwantaran 3,500 ka mga GOs. Grabe, no? So ti pasensya na ilang tasbong no, kay ti wala kamo sa may babaton nga sweldo. Pero galing kay ti inyo man ay agora. Kung committed ba lang kamo sa siring ginahambal nga volunteer, hindi na kamo mangita sang sweldo. Kay ti nakahambal ang alkalde sa sudad sa Bacolod nga medyo pikiti subong sang budget, no. So ti basi naubos na gasto, no, basi naubos na suyop. Una siling ko isang ti dapat maghambal kang way na budget, dapat ipatag mo na sang sakto, di nagkadtong